Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Setyembre 15, tuig 2022. Sa mga kabombo naton live, gamalantaw Bombohanay sa udto sa Facebook page sa Bombo Radio Iloilo. Subong man sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radio Iloilo. Sarang man nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Mangin updated karon sa madalakuan kag mga nagapaunang mga balita sa paglangon sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini mo lang ganimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover kag karon sa aton siniya nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 101 dias na lang Pasko na. Sa madalakuan kag mga nagapauna karon nga mga headlines. Update sa Estancia Massacre. Paraffin test tagagin patigayon sa lone survivor nga si Jevron Paruhinog. Ara na ba lang resulta? Kung ara ng resulta, ano ang resulta? Samtang si Mayor Jerry Treñas mahatag sa 50,000 pesos sa bilang reward money sa kung sino man ang makabulig tudlo sa responsable sa Estancia Massacre. Si Congresswoman Jam Baronda naman ginkondinar ang pagpatay sa 3 ka mga young entrepreneurs sa Estancia. Sa kaangot gyapon nga balita, iloy ni Floyd Fernandez ginkumpirmar nga may utang nga 3 ka milyon si Jevron Paruhinog sa iya anak. Ang pamangkot sino karon ang patihan ta sini. Kay kagapon pa lang mga kabombo santo sa pahayag sa aton siniya otoridad. Sa pahayag ni Police Lieutenant Amado kag sumungman sa pahayag ni Police Colonel Adrian Aculiador, ang mga biktima amo ang may utang kag magabayad sila. Sa ila siningagin utangan. Kung madumduman gin plastar taman gani kagapon siling ko tama na gimaniya katunto klase sang tawo nga bayra na ang utang, patyon niya pang nagbayad sang utang. Subong adlaw sandig man iya sa pahayag una sa nga fiancé diri ni JP Bosque ngang 7 ka milyon pinangabudlayan nila ini nga duha, kag ang may utang iya amo si Jevron Paruhinog. So kung totalon suma total 7 ka milyon ang utang ni Jevron Paruhinog sa kay JP Bosque, 3 ka milyon ang utang ni Jevron Paruhinog, ang lone survivor sa kay Floyd Fernandez. Sandig naman iya sa pahayag sa kampo sa mga biktima. Istoryahan tanak karon sa aton siniparenya nga pagpangalagan. May mga vital information man karon nga nakalapot diri sa Bombo Radio, pinagi sa inyo siningalagad. Nga dapat sini naton iya tutukan kag nauyatan naman ini karon sang Estancia Municipal Police Station. Ang cellphone na-recover. May mga nakit-an sini nga mga impormasyon nga posible makatumod sa sospitsado or mga sospitsado. Ano ini? Istoryanta sa aton sini pa nga pagpangalagad. Sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon, ang Police Regional Office 6 nagsaulog karon sang ila ika-121 nga tuig nga pagserbisyo. Ang Regional Director si Police Brigadier General Leo Francisco may panugdaon man sa sining Estancia Massacre. Dugang pa nga mga balita, face mask ordinance ano na tong natabo kay do madamo kuno sang gray areas, wala niya ma-suspend or wala ni ma-amend kagapon. Istoryanta na didugang sa pagpalayagman sang Bombohanay sa udto kag sa probinsya naman sang Iloilo. Iloilo Provincial Health Office na alarma sa kaso sang rabies sa probinsya. Muni madalag kuha ng mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagan sa gihapon diri ginamang sa Bombohanay sa udto.
Aton sinikaron iya nga sipad siparon o pila ka mga impormasyon o nga ginaplastar diri sa nga lone survivor o sa natabo sini nga istansya massacre kagapon sini nga adlaw. May mga kabahin sa to sa nga statement ining lone survivor nga pati ang IPPO director nagalibog ang ulo just like iya sa natabo sini iya nga natukiban or may na-recover nga 9mm pistol sa glove compartment sa MUX sports utility vehicle. Kagambal iya sang lone survivor nga si Jovern o kon Jevron Paruinog, iya adto ni Floyd Fernandez nga nakuha niya pa kag mapalupok man siya kun tani o galing kay way na iya matigayon, nabuyan niya ini sa iya nga pagpalagyo, pinulot pa kuno sa isa sa mga suspitsado kag binalik sa glove compartment. Samo sini nga istokada daw naglibog ang ulo karon iya sa aton si IPPO director. O ba't nagalawom kita banwa nga ginatutukan ini sa aton sini makapulisan, hilabi pa sa karon nga pati ang aton siniya nga alkalde si Mayor Jerry Treñas ang nagmando naman sa Iloilo City Police Office nga magbulig sa investigasyon kay mga biktima lunsay taga syudad sa Iloilo kag mga young entrepreneurs. Hamako nimo sa pangidaron nga mga 28, 26, 24 milyones na sining ginistoryahan nilayaw. Dugangan tani karon ang aton siniya nga pagplastar sining mga dalakuan nga mga impormasyon na tuhoy sa istansya massacre sa padayon nga pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabala ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Mga oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Setyembre 15, 2022 sa Christmas Countdown. 101 days to go bago ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Sa ating ulat, panahon ang bagyong papasok sa Pilipinas lalo pang lumakas pero walang mangyayaring landfall sa bansa ayon yan sa Pag-asa. Samantala naman, National Telecommunications Commission ipinagutos na rin sa mga phone manufacturers, distributors na ituro sa mga users ang text blocking features para masolusyonan naman ang mga text scams. Ang United Nations naman nakaabang din sa magiging laman ng talumpati ni Pangulong Bongbong Marcos sa General Assembly. Samantala, inputs naman ng Pilipinas mahalaga para sa COVID-19 response ng ibang mga bansa. Samantala pa rin, pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay pa rin sa manoy overpriced na laptop ng DepEd, nagpapatuloy ngayon legalidad ng partisipasyon ng procurement service ng Department of Budget and Management abay binubusisi rin ngayon. Ang Iloilo City Mayor naman magbibigay ng reward money sa makakapagturo sa suspect sa pamamaril patay sa 3 negosyante. Sa international news naman, Ukrainian President Volodymyr Zelensky ligtas at walang natamang seryosong injury matapos ang car accident. At sa entertainment news naman, ang American singer-songwriter na si R. Kelly na nahatulan ng child pornography, pinawalang sala sa iba pa nitong mga kaso. Sa sports balita naman, pamunuan ng NBA, dinepensa pa rin ang pagsuspindi sa may-ari ng Phoenix Suns dahil sa pambabastos. Ang Pinoy Olympia naman na si AJ Obiena abay balik na rin kanina sa Pilipinas. Bago sa detalye, kami pong inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Ipinag-utos na ng National Telecommunications Commission o NTC sa mobile phone manufacturers, distributors at dealers na ipaalam ang text blocking features sa kanilang mga mobile phones para malabanan ang text scams. Sa isang statement, sinabi ng NTC na nag-issue ito ng isang Memorandum Order number 006-09-2022 na nakapokus sa mga solusyon sa gitna yan ng patuloy na paglaganap ng personalized text scams. Sa naturang memo nakasaad na dapat magbigay ang mga phone maker at seller ng direktiba sa kanilang mga users kung papaano ba i-block ang mga text mula sa mga mobile numbers na wala sa kanilang contact list at kung paano gumawa ng spam folder sa kanilang mga inbox. Ang naturang direktiba ay dapat na ipakalat pa sa mga manufacturers, website at social media accounts. Dapat din na mayroong kasamang leaflet ang mga bagong mobile devices kung saan nakapaloob ang mga instruction kung papaano gamitin ang blocking spam features sa mga bagong mobile phones. Dapat din anya na mayroong mga posters sa physical stores na naglalaman ng mga impormasyon hinggil sa text blocking, spam folder at iba pang features. Ayon pa sa NTC, magiging bahagi na ang naturang memo sa requirement para sa approval o acceptance ng permits para sa mga mobile phone products na isinumite naman sa komisyon. Samantala naman sa ibang balita, good news naman sa ekonomiya dahil sa lalo pang lumobo ang personal remittances na ipinapadala ng mga overseas Filipinos patungo ng Pilipinas sa loob ng 7 buwan ng taong kasalukuyan. Ayon sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, umaabot umano sa 3.24 billion US dollars noong buwan ng Hulyo na mas mataas ng 2.3% kumpara sa kaparehong period noong nakarang taon ang naipadala sa Pilipinas kasama ng mga OFW. Ang pagtaas ng cash remittances ay dahil pa rin sa pagpapadala ng mga land-based workers na mayroong kontrata ng 1 taon higit pa na nasa ibang bansa at mga sea at land-based workers na may work contracts na mas mababa sa 1 taon. Maging anya ang cash remittances nila naman ng mga OFW sa mga bangko ay lumago pa ng hanggang 2.3% o katumbas po yan ng 2.9 billion US dollars na mas malaki naman kumpara nung nakalipas na mga taon. Bombo Weather Update. Samantala muna sa lagay ng panahon, maki-update po tayo dyan sa Bombo Weather Center. Nasaan na kaya itong bagyo na nagbabanta naman sa Pilipinas? May detalye pa si Bombo JC Galvez. Bombo Elmar, posibleng pumalo na sa typhoon category ang bagyong may international name na Nanmadol at tatawaging bagyong Josie kapag nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa Weather Bureau, huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong 1,760 kilometro sa silangang hilagang silangan ng extreme northern Luzon. May lakas na itong 110 kilometro kada oras at may pagbugsong 135 kilometro kada oras. Kumikilos ang bagyo ng Pakanluran sa bilis na 15 kilometro kada oras. Sa ngayon, wala pa ring nakikitang posibilidad na direkta itong tumama sa alinmang parte ng Pilipinas. Yan muna ang weather update, Bombo Elmar. Mula rito sa Bombo Weather Center, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mamaya, abangan mga kabombo ka Star Nation, kukuha tayo ng update sa ginaganap na pagdinig dyan sa Senado. May kaugnayan pa rin ito sa mga nabili na mga overpriced laptop para naman sa ating mga teachers na nagpapatuloy ngayong araw at gina rin yung legalidad pa rin. Ito po yung namili po ng mga naturang laptop, itong Department of Budget and Management, kasama yung kanilang procurement service. Kaugnay po naman na natura namang usapin. Samantala muna mga kabombo, iba pa nating mga balita, iginigiit ng isang mambabatas na hindi credible ang dahilan ng ilang kapwa nito mambabatas na nagsusulong na suspindihin ang barangay at sangguniang kabataan SK elections na inisyal na tinakdang ganapin sa Desyembre 5 ngayong taon. Pinasungalingan nga nitong si Albay, 1st District Congressman Edseg Lagmaan ang dahilan ng ilang mambabatas mula sa Senado at House of Representatives na makakatipid ang gobyerno ng 7.07 billion pesos hanggang 8 bilyong piso
kung mailipat na ang halalan sa Disyembre ng taong 2023 kung saan ang nakalang pera ay maaring magamit para naman sa COVID-19 response ng gobyerno. Ang kadilanan doon nito ay unconstitutional dahil sa may fiscal autonomy na tinatawag ang Commission on Elections o COMELEC kung saan kabilang dito ang pagbabawal ng anumang appropriations nilabas ng ating COMELEC ay hindi maaring kontrahin ng ehekutibo at gamitin naman sa ibang mga bagay. Ang nalalabing hindi nagamit na pondoan niya ay patuloy namang nakalaan sa ilalim lamang ng jurisdiksyon ng COMELEC. Kinontra din naturang congressman ang argumento ng pagpapaliban ng halalan ay magbibigay ng oras sa COMELEC para makapagpahinga matapos ang pagsasagawa ng national elections noong nakalipas na buwan ng Mayo. Dilan sa makailang ulit na rin anyang sinasabi ng COMELEC na kanakahanda naman daw ito para sa pagsasagawa ng barangay at ESK elections ngayong taon. Git naman itong si Congressman Lagman ng pagsuspindi sa halalan ay bukod naman sa hadlang ito sa demokratikong pagboto ng mamamayan ay maaaring ito ay mas magastos pa. Undalit inihiyag na rin ni COMELEC Chairman George Garcia sa mga mambabatas ng pagpapaliban daw dito po naman sa karagdagang pondo na ibibigay sana para naman sa pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections ay kailangan daw ang karagdagang pondo na umaabot naman sa 18.3 billion pesos para naman sa ating pamahalaan. Samantala pa rin ang mga kabombo sa iba pa nating mga balita, ang Malacanang naman ay iniulat nila na yung United Nations ay nakaabang din daw doon sa magiging laman mismo ng Pangulong Marcos na kanya maging talumpati sa gaganaping General Assembly sa susunod na linggo. May dagdag pang mga detalye niyan si Bombo Dennis Samito. Inamin ng United Nations na sila man ay nakaabang din sa magiging laman ng talumpati ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dito sa nalalapit na pagsasalita niya sa UN General Assembly. Dito kasi ay inaasahan na ilalahad ng Pangulo ang COVID response ng Pilipinas. Inaasahan kasi na kung ano man ang magiging detalye ng naturang uulat ng Pangulo sa harap ng iba pang mga lider ng iba't ibang mga bansa, iyan ay makakatulong, lalo na doon sa mas maliliit na bansa na makakuha ng ideya kung papaano ang ginagawa ng Pilipinas para matugunan ang problemang dulot ng COVID-19 pandemic. Ito ay maaaring may kinalaman sa aspetong pang-ekonomiya, ganun din yung long-term solution na maaaring i-apply ng iba pang mga bansa na kapareho din ng Pilipinas na may maraming kaso ng mga COVID sa mga nakalipas na buwan na taon at ito ay mahalaga umano na marinig ng nakararami ng mga bansang kasapi ng United Nations. Narito pa ang pahayag ng kinatawan ng United Nations dito sa Pilipinas na si Gustavo Gonzales. To start discussing on the preparation of the United Nations General Assembly. And during this General Assembly, we will have also the Transforming Education Summit. No? It's an opportunity to discuss the impact of the COVID-19 on the education system. This UN General Assembly meeting will be the first time that the President Ferdinand Marcos Jr. Will be in front of an important numbers of head of state. So this is a great and I think historic opportunity for the President and for the Philippines to share the new vision, the new challenges, but at the same time, the new opportunities. Tinigyan ni Gustavo Gonzales ang kinatawan ng United Nations dito sa ating bansa. Kaugnay pa rin doon sa mga preparasyon ng United Nations dito sa malaking kaganapan. At maliban nga dyan, ay may iba pang mga aktibidad ang Pangulo sa kanyang pagtungo sa Estados Unidos. Pero sa mga oras na ito, ang Pangulo ay nasa Cotabato City para makibahagi doon sa Bangsamoro Transition Authority activities, dyan naman sa nasabing bahagi ng ating bansa upang pangunahan at obserbahan yung iba pang mga aktibidad at kung ano yung development ay iulat sa kanya ng Bangsamoro Autonomous ng authorities at yan ay inaasahan ngayong bandang tanghali at hanggang mamayang hapon. Alas 2 naman, Bombo Elmar, ay maglalabas ang Department of Foreign Affairs
ng ulat ukol sa magiging lakad ng Pangulo sa United Nations General Assembly, pati na yung posibleng mga pulong na kanyang daluhan sa naturang biyahe patungo ng Estados Unidos. Bombo Dennis, Yes, Bombo. meron na bang nilabas dyan ang DFA kung anong eksaktong araw, petsa, ang pag-alis muli ng Pangulong Marcos sa palabas ng bansa, Bombo Dennis? Well, yan ay ididetalye mamaya sa press conference ng DFA o ng Department of Foreign Affairs alas 2 ng hapon. Kasama kasi dyan sa haharap si Secretary Trixie Cruz Angeles at remote itong paglabas ng press statement na ito, Bombo Elmar. So, yan na yung final. Although, may mga sinasabi dito sa amin sa Malacanang kung anong mga schedule. Pero, yung official talaga na napagkasundoan at nai-arrange ay mamayang hapon yan. Ia-anunsyo, Bombo Elmar. At saka, yung kung sino magiging kinatawan ng Pangulo doon sa pakikiisa sa pakikidalamhati sa pagpanaw nga ni Queen Elizabeth II kung sino magiging kinatawan ng ating bansa sa naturang aktibidad. Lalo't marami ding head of state ang present doon sa libing at makikipaabot ng kanilang pakikisimpatsya doon sa mga naulila, Bombo Elmar, yung royal family dyan sa United Kingdom. Sige, maraming salamat sa mga updates niya na Bombo Dennis. Mula sa Malacanang, Bombo Dennis, Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan pa sa ating entertainment news ang legendary American singer at songwriter na si R. Kelly na nahatulan ng child pornography. Pinawalang sala naman sa ibang kinakaharap ng mga kaso. Bago ang balitang yan, samantala muna sa mga paalala. DG SB, give the SB Combo Crazy a try. Large coffee and classic donut. 99. Sell premium donut and large coffee. Hot or right? Oh, large coffee and bun which 140. Just dunking yan, had a right choco. 120. Show Ken. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Crazy a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. PDTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala pa rin, bunsod ng patuloy ng bababang bilang na nagpapabakuna naman ang booster dose sa bansa, niribisa ng gobyerno ang inisyal na target sa unang 100 days ng termino ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Dito kay Department of Health Officer in Charge, Maria Rosario Vergere, inisyal na target ng pamahalaan ang nasa 50% ng eligible population ang mababakunahan sana sa unang booster shots. Ito ay katumbas ng 23 million individuals. Subalit hanggang sa ngayon ay mababa pa rin ang porsyento ng nababakunahan ng unang booster dose sa bansa na nasa 24% pa lamang. Kaya naman target ngayon ng Department of Health na maabot ang 30% na maturukan ng unang booster pagsapit ng Oktubre 8 at unti-unti ay makamit na ang 50% hanggang 70% na babakunahan ng first booster shot sa katapusan ng taon. Muling ipinalala po ng Department of Health ang kahalagaan pa rin ng pagkakaroon naman ng karagdagan ding mga safeguard kasabay ng pagpapahintulot ng optional na pagsuot ng face mask kapag nasa outdoor settings sa magitan ng pagpapataas sa vaccine coverage. Base sa data mula sa Department of Health, as of September 12, nasa mahigit 72.8 million people ang nakumpleto na ng kanilang primary COVID-19 doses. Nasa mahigit 18.6 million individuals naman ang nakatanggap pa lamang ng unang booster dose, habang nasa mahigit 2.5 million naman ang naturukan na rin ng second booster shot. Samantala sa iba namang mga balita, ang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa umano'y overpriced na laptop nagpapatuloy ngayong araw. Alamin natin yan live mula sa Senado, si Bombo Raymond Quinaza. Bombo Ever, Bombo Elmar, maliban nga sa pagdinig ng Senate Committee on Blue Ribbon Committee, ika nga Bombo Ever, ay meron ding hiwalay na investigasyon, pagdinig na sinasagawa ngayon ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs sa pangunguna ni Senator Bato de la Rosa. Ito naman ay may kaugnayan doon sa sinasabi na serye ng kidnapping na kinakasangkutan nga ng mga Chinese nationals. At dito ay nasa sentro doon sa ilang mga ginagawang illegal na aktibidad, lalo na yung mga nasa Pogo at sila yung kumbaga ay nagpapakilala, gumagamit pangaraw dito na bunyag yung mga Chinese nationals ng mga identities ng mga patay ng mga Pilipino para makakuha ng government IDs at nakakuha
ng mga lisensya at nakabili ng mga baril na ginagamit nila sa kanilang illegal activities gaya ng kidnapping sa kapwa rin nila mga Chinese nationals. At ito naman, doon sa pagdinig naman ng Senate Blue Ribbon Committee ay nasentro doon sa pinasok na Memorandum of Agreement ng Department of Education at ng Procurement Service, Department of Budget and Management, kaugnay sa pagbili ng laptop na lumalabas nga na overpriced. Dumalo physically kanina itong si Undersecretary Christopher Lau, ang dating Executive Director ng PSDBM, at kanyang kinukumpirma na kanyang lagda yung mga nakitang mga pirma doon sa MOA o yung Memorandum of Agreement ng naturang dalawang ahensya ng pamahalaan. Dito nga ay binusisi itong si Senator Coco Pimentel, ang Senate Minority Leader, kung legal nga ba yung naturang Memorandum of Agreement at yun din yung partisipasyon ng PSDBM doon sa procurement process, at sila na nga mismo yung nanguna sa pre at saka bidding process na dapat nga ay DepEd o yung bibiling ahensya yung nangunguna rito at hindi ipinapasa. Dito kasi nagkaroon ng mga kumbaga parang kalukuhan doon sa bidding at yung pag-awards ng kontrata sa supplier. At pakinggan natin yung sunod ng tinig ni Lau at itong si Senator Coco Pimentel. Another instance is when they just want us to conduct the bidding without the issuance of the notice of award. We will conduct the bidding, the pre-bidding stage. Then after that, we will just issue a resolution recommending the award. But it's up to DepEd to issue the notice of award. So that you gave us three possibilities Yes, that Mr. you were practicing this in the PSDBM. Yes. Ika-question pa nga namin legal basis ng tatlong yun. Pero parang lecture yun eh. Pero dito sa MOA na ito, which one? Which one? In Which this one? project, Mr. Chair, it's end-to-end. From start to finish until the implementation and payment of the items, including the inspection. And when the law mentions the HOPE, the head of procuring entity, ikaw yun. Head ng PSDBM yun because of this MOA. Yes, based on the arrangement, that will be the Pwede ba yun? The PSDBM chair. Yes, kaya nga. The papers also, the documents also show na kayo yung pumirma, di ba? Yes, Mr. No, I'm not the one who issued the notice of award. PSDBM. The head of the PSDBM became the HOPE, became the head of the procuring entity. Yes, that's the coverage of the agency agreement. Yes, under this MOA. Kaya nga tinatanong ko if that is consistent with an agency concept. We will just discuss that sa findings po namin. Yan yung bahagi ng sagutan ni dating Yusek Lau at ni Senator Coco Pimentel. Dito nga, una nga rito ay may mga panawagan na buwagin na itong PSDBM o yung Procurement Service, Department of Budget and Management na tinutoka ng iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan para mag-purchase o bibili ng kinakailangan nilang mga gamit dahil hindi nga nila maasikaso. Live mula rito sa Senado, Bombo Raymond Dinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala muna sa ibang balita mga kabomba, kuha muna tayo ng report. Kundi pa naman dito sa pagpapaigting ng awareness campaign ng Department of Health. Dilan sa susunod na mga linggo ay pag-ibayuhin pa itong gagawing vaccination drive sa booster shot ng ating mga kababayan. May mga detalye pa niyan si Bombo Gerald Ulip. Bombo Elmar, Bombo Everly, todo ngayon itong panawagan ulit ng Department of Health na makibahagi itong ating mga kababayan dito sa isa sa gawas sa mga susunod na linggo, itong tinatawag na Special Vaccination Week mula Setyembre 26 hanggang sa 30. Una nang inihayag nga ng Department of Health na uunahin nila itong mga lugar na mababa pa rin itong vaccine coverage sa 5 araw na inoculation drive. Sinabi ni Maria Minerva Kalibag, itong Philippine Medical Association President, na lalo pa sanang magiging aktibo ngayon itong ating mga kababayan
sa pagpapabakuna, lalo na't may direktiba na itong ating pamahalaan na optional na lamang itong pagsusuot ng face mask. Kaya naman, hindi raw natin alam kung itong ating nakakasalamuha araw-araw ay positibo na pala sa COVID-19. Kaugnay niyan, narito si Maria Minerva Kalimag, ang Philippine Medical Association President. Kaya importante na tayo mismo ay protektado, 'di ba? Unang-una, minsan hindi natin alam, yung palang kaharap natin ay merong COVID. Kung kaya't yun, nahahawa tayo, 'di ba? Pangalawa, dahil tayo ay nakakasalimuha sa mga pasyente, tayo rin ay pwedeng magkalat, no, ng COVID. Para naman sa mga matatanda, no? Ayun, isa pa 'yon, lalo na kung ang mga nakakatanda ay meron silang mga comorbids, no, immunocompromised at may likas na kahinaan. As of September 4, Bombo Elmar, nasa 72.6 million ng mga Pinoy itong fully vaccinated. Nasa 18.2 million individuals naman ang nakatanggap ng unang booster dose, habang nasa 2.3 million ang nakatanggap ng second booster dose. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 23 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The Time Check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala muna ang PNP chief, merong paliwanag naman doon sa naging pahayag na bigyan daw ng second chance ang mga mahuhuling mga kriminal. May follow-up pa rito si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever, nilino ngayon ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. ang kanyang naging pahayag hinggil sa pagbibigay pa ng ikalawang pagkakataon para sa mga kriminal na naaresto ng pulisya. Ito ay matapos na umani ng iba't ibang reaksyon na ang nasabing pahayag na ang ilan pa ay sinasabing tila anti-victim at pro-criminal ang naging pahiwatig nito. Sa isang press conference ay sinabi ni Azorin na magkakaiba ang pananaw ng bawat isa, kasabay ng pagbibigay diin na everybody deserves a second chance na nakasaad din anya sa Biblia. Paliwanag niya, kinakailangan ipatupad ng pulisya ang batas ng naaayon sa tamang procedure o proseso dahil mahirap naman daw kung ang mindset ng kapulisan ay kinakailangan palaging may nahasawing buhay kapag nagasagawa ang mga ito ng kanilang operasyon. Aniya, sakaling hindi maiwasan na may mamatay sa kanilang police operations, ay dapat na naturally ito na nangyari upang walang maging dahilan para pagdudahan ng taong bayan ang kapulisan. Kaugnay niya, narito yung pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Siguro magkakaiba lang po kami ng pananaw. Sabi nga natin is everybody deserves a second chance. Diba? Nasa Bible nga yan. Ang ano lang dyan is, siyempre sinasabi ko nga is, mahirap kasi na palalabasin natin na lumalaban sila kung hindi naman sila lumalaban. So, ang ano dyan is, we really need to enforce the law, yung procedure, yung proseso. Kasi, mahirap kasi na, yun bang, ang mindsetting natin, pag nag-ooperate tayo ay, kailangan ay may mamatay, kailangan ay may papatayin tayo. Yan ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Samantala, sa kabilang banda naman ay hinamon ni Azorin ang lahat ng bumapatikos sa PNP na tignan muna kung paano i-handle ng pulisya ang peace and order situation sa Pilipinas. Dito ay sinabi rin niya na marami nang namatay at pinatay noon sa ngalan ng pagpapatupad ng seguridad at paglaban sa kriminalidad sa bansa. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito ay marami at talamak pa rin aniya ang paglaganap ng krimen sa ating bansa. Ibig sabihin ay mayroong iba pang paraan para ipatupad ito at ang tamang pagkasagawaan niya ng kanilang trabaho ang kanyang nakikitang solusyon para muling manumbalik ang tiwala ng mamamayan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Dumako naman tayo sa mga balita mula sa lalawigan dahil ang Iloilo City Mayor magbibigay ng reward money sa makakapagturo sa sospek sa pamamaril patay sa 3 negosyante. May balita pa ang Bombo Radio Iloilo.
Magbibigay si Iloilo City Mayor Jerry Treñas ng 50,000 pesos na reward money sa makakapagturo sa sospek sa pamamarila sa Villa Parian Estancia, Iloilo, kung saan 3 mga negosyante ang dead on the spot. Ang mga pinaslang ay sina Chris Lord Floyd Fernandez, 27 anyos ng Reyes La Paz, Iloilo City, John Paul Mark Bosque ng Lopez Haina, Sur La Paz, Iloilo City, at Mark Clarence Libaw ng Takas, Saharaw, Iloilo City. Nakaligtas naman sa insidente ang driver ng sasakyan na si Jevron Parohinog na tinuturing bilang isa sa mga persons of interest. Sa panayam ng Bomba Radyo Iloilo kay Treñas, sinabi nito na malaking kawalan sa business industry sa Iloilo City ang mga biktima. Inutusan na rin niya ng alkalde si Iloilo City Police Office Director Police Colonel Leo Batiles na tulungan si Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Adrian Acollador na malutas ang nasabing kaso. I have heard so much about them. They're very enterprising. I feel very sad for the family. I condole with them and I grieve with them. I feel very sad because they're very enterprising. They have big future ahead of them. I am giving 50,000, whether it's going to be coming from the province or from the city. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada. Para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Ang American singer-songwriter na si R. Kelly napawalang sala sa iba nitong mga kaso. May chika dyan si Bombo Chiel Imprido. Yes, mga kabombo, mga ka-Star Nation, na natiling nahaharap sa mabigat na kaso ang American R&B singer na si Robert Kelly na nagpasikat ng mga kantang I Believe I Can Fly at Ignition sa child pornography sa Federal Trial Court sa Chicago. Ito ay sa kabila ng 3 sa 4 na bilang ng child pornography ay pinawalang sala sa mga paratang upang hadlangan ng singer ang hustisya sa kanyang paglilitis noong 2008 na nagmula sa kaso noong 2002. Siya rin ay napatunayang nagkasala sa 3 sa 5 bilang ng pang-engganyo sa isang menor de edad na gumawa ng criminal o sexual activity. Sinabi naman ni Jennifer Bonjean, abogado ni Kelly, na ang kanyang kliyente ay may sense of relief na ang kaso ay nasa likod niya na ngayon at nadama ng mga prosecutor ay nag-overblown sa kanilang kaso laban sa kanya. Pinag-iisipan naman niyang maghain ng apela patungkol sa nasabing kaso. Yan muna mga kabombo, mga ka-Star Nation. Para sa Entertainment News, ito si Bombo Chiel Imprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Samantala, balik na ng Pilipinas ang Pinoy Olympian na si AJ Obiena. Yan, iba pang mga balita naman mula kay Bombo Alaysa Eclarinal. Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar at Bombo Ever. Dumating na ang world number 3 Olympian pole vaulter na si AJ Obiena sa ating bansa ngayong araw, ika-15 ng Setyembre. Nakasungkit ng 6 na gintong medalya sa Europa at nakuha rin ni Obiena ang bagong record matapos makapagtala ng 5.81 meter sa 2022 Gala dei Castelli sa Switzerland. Si Obiena ay mainit na sinalubong ng kanyang mga magulang sa Ninoy Aquino International Airport. Inaasahan naman na magkakaroon ang world number 3 pole vaulter ng Cortisicol kasama ang bagong naitalagang Philippine Sports Commission Chairperson na si Noli Iyala ngayong araw. Samantala, humarap na sa unang pagkakataon sa presscon si NBA Commissioner Adam Silver. Kasunod ito nang masuspinde ang Phoenix Suns owner na si Robert Sarver laban sa kinakaharap niyang workplace misconduct. Sa kabila ng pagsuspende kay Sarver, dinepensahan ni NBA Commissioner Adam Silver na sapat na raw ang mga parusang pinataw sa nagawang pambabastos at pagkomento ng malalaswa ni Sarver sa mga babaeng empleyado. Pakinggan natin ang pahayag ni Adam Silver. You know, I was in disbelief to a certain extent about what I learned that had transpired over the last 18 years in the Suns organization. I was saddened by it, disheartened. I want to again apologize to the former, in some cases current employees of the Phoenix Suns for what they had to experience. There's
absolutely no excuse for it. And we addressed it. Dagdag pa ni Silver na pag-usapan at inaayos na raw nila ang nasabing issue. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo ka-Star Nation, as we prepare ourselves for this Christmas season, we need to remember there is a reason to celebrate. It has nothing to do with anything ordinary because we were given an incredible gift, the Christ child who ultimately sacrificed his very life that we may have eternal life with him. Sa ating Christmas countdown, 101 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! 3 minutos na nakalikad sa takna siningalas sa 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa utod diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa gyapon kaupo nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Sa karon sining adlaw Huwebes na kita. Sa aton sining mga kabombo, atensyon na kamo kay nagalibot karon ang aton sining mga bombo reporters sakay sa Bombo Patrol agod nga magkuha sa mga entry sa out of town na drop box sa centers. Gani hingagaw kamo ha sa paghulog sa inyo sining mga entry sa aton sining mga out of town drop box sa centers. Kung hindi ka mo makahingagaw, hindi ka mo magkabalaka, kay pwede pa kamo makahulog tubtub Sabado, no? Last 12 sa udto sa week number 7 sa aton sining mga kabombo para iya sa studio draw. Sa aton sini karon iya nga mga taga Palamati, kabalo kamo sa enhanced suwerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. 6.5 million pesos ang kabugusan sini iya nga premyo nga iga panagdag. Gani sa aton sini nga mga kabombo sa 6.5 million ina, hindi lang kay isa, duwa kundi tatlo ka pamaagi agod sarang ikaw nga makaangkon sa nga cash siyahan kag balde-balde pa premyo na. Una nga pamaagi amo ang studio draw. Sa studio draw sa aton sini ang mga kabombo mahimo ikaw nga magdaog sa 5,000 ka pesos plus sa 1,000 pesos worth sa gift pack. Second prize naton 4,000 pesos plus 1,000 pesos worth sa gift pack. Third prize sa 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth sa gift pack. Ikaduha nga pamaagi amo ang online activation. Sa online activation para ini sa aton nga mga kabombo nga may mga Tiangge sari-sari store or mini grocery store. Patahuma di kurahi ang imo siniiyang Tiangge mini grocery store o kun sari-sari store. Gamit karon ang mga proof of purchase sa enhanced suwerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM 2022. Pag dekurar mo sa imo sining Tiangge sari-sari store o kun mini grocery store, kuha nini sang laragway, i-send sa Facebook page EPM private message o kung ano man nga mga pamaagi dira, i-send sa Facebook page sa Bombo Radio Iloilo kag Bombo Radio Iloilo 837 kHz. Kuhaan sang laragway, ipadala butangan sang pangalan sang tag-iya, address, contact number kag pangalan sang store. Ang may pinakadamo sang likes kag react amo ang magabaton sang kasyasiyahan kag balde-baldeng papremyo na. Sa aton sining online activation, tatlo diri ang magadaog. Isa first prize magabaton sang 3,000 pesos ka cash plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Kag duha ka consolation prize sa winner ang magabaton sang tag 2,000 ka pesos kada isa. May dugang panginiya nga isa ka balde nga oro can nga may unod nga gift pack worth 1,000 pesos man. Tuman kahapos lang gid ang pagpasakop sini. Papisan-pisan lang ni. Ikatatlo iya nga pamaagi amo ang pasakop sa Palengke On-Ground Event. Sa Palengke On-Ground Event, anom diri ang mga daog sang 500 pesos ka cash. Kag 500 pesos ka balor sa gift pack na sulod sa Orocan nga balde. May mga tagdaog man kita sa aton sining mga pahampang katulad ng ilamang sang video okay challenge. Kag subong man tag of war, may libre pa nga t-shirt iga panghatag ang San Miguel Pale Pilsen.
Bumbotsam sa diin ang inyo sining palengke on ground event sa sining Sabado, Pizza 17. Oy, sa aton sining mga kabombo, atensyon sa mga taga Iloilo Central Market. Dira kita magaparingayan sa aton sining palengke on ground event sa Iloilo Central Market. Gani sa mga talentado dira iyang mga taga Central Market. Praktisin nyo na kadaan ang inyo siniyang dabis-dabis sining ambahanon kag ipasakop ina sa aton nga video okay challenge. Sa aton siniyang mga kabombo, basta damo gani imo entry siyang ginahulog, dako man ang imo sining tsansa nga maggadaog. Imong botsaman o imoon kumaan anong plastada sini anong mga proof of purchase nga akon sini nga tipunon kag parang nga magkapasakop ako. Una diri mga kabombo ginagamit naton sa tagsa sini ka matagadlaw sa pamahaw, paniaga, panyapon kung kaysa ginahimo ta pa ni sawsawan sa aton sini nga sabruso man nga sumsuman o nagasulo shot kita dala pra. Ano ini? Silver Swan sukang puti. Silver Swan sukang puti walang labis sa walang kulang sa linamnam. Isa ka stand-up pouch ukon paper level sang Silver Swan isa na ka-entry. Sunod nga proof of purchase naton sa aton siniyang nga mga kabombo amo ang Orocan. Kada bakal mo sang Orocan products, kabo, balde, labador, organizer kag iban pang mga plastic wares, pangitaalan ng sticker o kun kupon sang Orocan, sarang mo ina mahimo as sa proof of purchase. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Ibombotsam din kami mabakal Orocan, abe. Bakal ka mo Orocan dito sa Pure Gold. Sa Pure Gold Aharo, Pure Gold Uton, Pure Gold Pavia o kon Pure Gold Barotac Nuevo. Sa kada 300 pesos sininimo iyang nga resibo isa na ina ka proof of purchase sa Pure Gold. Always sa panalo ka. Ano pa ginaiban sinibong botsam nga mga proof of purchase man? Do nalipat ako kag ano pa ginang sarang namon nga pwede mabakal? Lifebuoy. Ginagamit naman sa matag sa kadlaw sini. Nagkadapat pasiguraduhon naton sa karon nga kada pirmi. Most of the time, hindi lang most of the time, all of the time, limpyo aton sini iyang kabot. Gani magpanghugas kita sa Lifebuoy antibacterial soap para malikawanta ang mga water kag foodborne diseases. Ginapatay sang Lifebuoy ining mga bakterya mo. Sa aton sini nga mga kabumbok kag mahumot-humot pa ini. Amo man ining isa sa mga rason kung nga nagdugayay ang relasyon ni Catherine Bernardo kag si Daniel Padilla. Kaya tiyang napanghabon ni Catherine Bernardo, Lifebuoy mo. Bacterial free na, mahumot pa. Lifebuoy only in the or now in the Philippines. Isa ka empty box ang any variant sang Lifebuoy, isa na ka proof of purchase. Sunod sini nga mga proof of purchase naton sa aton sini nga mga kabumbo, may talaba ka na be, sausaw mo sa Silver Swan na sukang puti. Kinanglan mo na lang Bumbo Crisi logo, pang tulak, pang tulod. Tapos duty, kung isa makasulusyat-syat kita, nami imnon, wala kang Uber, dako pan siyansa mo makangkon sang kay na magdaog sang kasya siyan, kag balde-balde pa premyo na, gani mag-inom sang San Miguel Pale Pilsen. San Miguel Pale Pilsen, isa katansan sang 320 o kun 1,000 ml. Isa na ka proof of purchase. Ano pagid mong botsamang sarang namon mahimo bilang entry namon gamiton R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Sa mga kabumbo naton sa subong nga mga panahon, mabakal ta sa mga school supplies kung isa medyo kulang-kulang aton kwarta. Prinda na imo sining aritos, prinda na imo sining alahas o kon na rilo, or kung magbakal ka sang rilo kag alahas basta maka 100 pesos ikaw, may isa na ikaw kakupon sang R. Florete Pawn Shop and Jewelry. Sarang na ina mapasakop sa enhanced suwerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Kag subong man sa aton sining mga kabombo subong iya nga mga panyempo, dapat protektado ang aton sining iya nga ikaayong lawas, mabakod ang aton sining immune system. Dapat mag-inom kita sa food supplement. Kag ano ina nga food supplement ta Bombocham? Sed Panyawan. May nasang iban pa. Sed Panyawan. Basta Sed Marketing. Basta Sed Marketing tatak magaling. Isa ka blister pad o kon banig sa Sed Panyawan. Isa na iya ka entry. Sa aton sining mga kabombo, nagahilapit naman ang aton sining Grand Draw. Ang Grand Draw ta hiwaton sa Setyembre
24, Sabado may nang adlaw, Setyembre 24. Sa Setyembre 24, ari ang mga premyo sa aton sining Grand Draw. First prize, 20,000 pesos. Second prize, 10,000 pesos. Third prize, 5,000 pesos. Kag may 5 ka consolation prize sa winners nga mga baton sang tag 2,000 ka pesos. Ang mga entries nga kulang-kulang ang swerte humalin first week naton tubtub last week o kun ikapitong week sini o kun 7th week bala naton sining mga kamumuay nagdaog abe nigi kamo magkablaka kay basing swerte nyo ara sa Grand Draw. Pwede pa ina mga non-winning entries nalakip ina sa pagpaligay naton sa Grand Draw sa September 24. Ang hayag nga sikrito sinadiri damo entries dako man ang tsansa nga magdaog. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa Iloy ni Floyd Fernandez nagatuad nga si Jeffron Paruinog ang may utang sa kay Floyd Fernandez nga nagalabot sa 3 milyon ka pesos. Ang fiancé ni JP Bosque nagambal man nga ang 7 milyon pinangabudlayan na namon nga duaya. Inay kabaliskad sa statement sa lone survivor nga si Jeffron Paruino nga may dispalko ka may utang kuno ang mga biktima sa online sabong, partikularmente si JP Bosque. Kagang information ta kagapon nagpadulong sa instansya si ang fiancé ni JP Bosque naggikompruntarya si Jeffron Paruino kag ginambalan nga ay kabutigan sining mga statement ang imong pambuyan nga balaan mo man nga wala nag-engage sa naman iyang gambling, any form of gambling si JP. Sus Maria kagusip balikan tayo ni bala pagkatapos gilamang sang pila ka importante nga mga panumdumora. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva Senyor Santo Niño! Viva! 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 Bit Senyor! Basta Radio Bombo! Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss.
Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sa isang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhian ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila ka malain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable
kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution. Ay 6 minutos sa kaligad sa takna sining alas 12 balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo kay i-check naton si Bombo Jomar Villa. Ginamay kan tanan or si Bombo Chari gali, no? Standby sa kay Bombo Chari. Si Regional Director Police Brigadier General Leo Francisco may statement diri tuhoy sa
natabo sini iyang masaker sa banwasang istansya. Anong payag diri sa Regional Director kag i-check taman gilayon si Bombo Joe Marvilla may kantanan sa sining utang, no? Sining utang ni Jevron Paruinog sa kay Floyd Fernandez, stand corrected, 3 milyones kunti 1.5 hambal sa nga Iloy 1.5 iban sini 3 milyones pero we'll get to the bottom of this sa aton sinikaron iyang mga kabombo sa pagplastar man naton sa mga tipon ng impormasyon sa Bombo Radyo Iloilo. Check taray this time si Bombo Chari Sumagpao. Bombo Cha sa report, please come in. Bombo Champ, no, subong nga adlaw naghiwat ang Police Regional Office 6 sang ilang ika-121st nga Police Service Anniversary nga may tema nga matibay na ugnayan ng pulisya at mamamayan tungo sa pagkakaisa, kapayapaan at kaunlaran, kung sa diin nag-award ini sila sang mga deserving nga mga police personnel kaga police units. Bombo Champ, Hakot Award, no? Hakot Awards gid ang Negros Occidental kag ang Bacolod City Police Office sa natabo nga event subong nga adlaw kung sa diin ang best provincial police office amo ang ginhatag sa Negros Occidental Police Provincial Office kag ang best man nga City Police Office amo ang Bacolod City Police Office. Ang best unit man on campaign against illegal drugs amo man gin-award sa Negros Occidental Police Provincial Office, sa Bacolod City Police Office, sa Binalbagan Municipal Police Station, kag sa Bacolod City Police Station 2. So halos tanan nga awards Bombo Champ, police personnel man kag police unit sa Bacolod City kag sa Negros Occidental nga police naghalin. Bombo Champ, no, naghatag man sang statement sa aton si Police Brigadier General Leo Francisco, ang Regional Director sang Police Regional Office 6, tuhoy sa natabo nga pagluthang patay sa tatlo ka abyan dito sa may estansya Iloilo. Pag naghambal ini siya nga sa subong wala pa sila nag-establish, no, sang task force nga amo ang mamuno gid sa pagsulbar sang natabo nga krimen kay ti ginalantaw pa nila sa gihapon ang progress kag ang update sang investigasyon. Pero nagpasalig naman ini siya kay nagpadala na siya sang mga investigador niya nga halin mismo sa regional headquarters para magbulig sa Estancia Municipal Police Station para mapadasig ang pagsulbar sang krimen. Ayari pamatian ang interview kaya Police Brigadier General Leo Francisco. So itong recent shooting incident sa Estancia Iloilo, nagpadala na ako ng mga investigador coming from the regional headquarters para matulungan natin yung mga investigador ng Estancia Municipal Police Station. At kagabi may update sila sa akin at patuloy nilang sinisiyasat at iniimbestigahan ng mabuti itong pangyayari na ito. Dahil ito ay nakakabahala sa mga mamamayan dito sa Iloilo City, Iloilo Province. Tinitingnan nila yung possibility na kakilala nila yung suspect dahil may kausap to mga biktima beforehand na sila ay nagkita. Sinabi ko nga sa inyo, tumutulong na ang mga investigador ng taga-regional headquarters sa Estancia Iloilo Investigators. Hindi pa naman tayo bumubuo ng task group dahil tinitingnan natin kung yung possibility na bubuoin pa ba natin with the updates at progress nitong investigation. Kasi ito mga updates in progress ng investigation kung okay at may nakikita kaming magandang mga sabihin natin leads para matukoy natin kung sino ang suspect, siguro hindi na natin kakailangan ng task group. Ang investigation kasi para sa akin ay investigator. Walang oras, walang timeline ng investigation. In fact, whole life nag-iimbestiga ka. Kasi maaring may mga along the line na nag-iimbestiga ka, may dumarating na mga impormasyon. So yun yung investigation for me. Ang gusto ko lang kasi sa kanila ay quality investigation. Hindi ko pwede silang i-pressure just for the sake na masolve to. No. I want a quality, I want the real suspect na mapailan ng kaso at mahuli. Time is of essence lagi, di ba? Kasi para mabigyan natin ng hustisya yung mga biktima, para ma-alleviate naman yung kanilang nararamdaman, kailangan maging maayos yung pulis sa pag-solve nito at paghuhuli sa mga suspect kung meron man. Kaninang umaga, yung progress lang ay yung parang kwento bakit sila ay andun sa lugar na yon.
Nabatian, Bombo Champ, si Regional Director, Police Brigadier General Leo Francisco, tuhoy sa Estancia Massacre. So amo na ginhambalan niya ang iya kapulisan nga wala niya ini gina-pressure kay mas gusto niya nga may kalidad ang investigasyon nga ginaubra nila para masolbar ang krimen kag nagpasalig na ini siya nga nagpadala siya mismo sang mga investigador niya halin sa regional headquarters para magbulig sa mga kapulisan sa Estancia. All right. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Chari Sumagpao sa imo siniyang follow-up report. May kantanan sa payag sang Regional Director sa Police Regional Office 6 tuhoy sa sining Estancia Massacre. Nagapati diri ang kapulisan nga kilala sa mga biktima. Ang mga suspitsado kay naginistoryanay pa. Sa aton sining mga kabombo sa karon way pasang plano nga maghimo sa task group ang PNP bangod gati ginalantaw pa karon dalagan sang investigasyon kag ang luyag nga investigasyon iya ni General Francisco, quality investigation. Kay luyag niya mga matutuod sini nga killer o kung suspitsado amo madakpan. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Basi kung hindi naman magpadala o hindi naman magtukod sa Special Investigation Team ang PRO6 or even ang PIPPO kay basi kung manatumod naman nila. No? Ang suspitsado kay may mga informasyon kita karon manwa nga igaplastar man diri sa inyo agod nga makatika-tika na kita jutay sa kung sinong sa likod sang pagmasaker sa tatlo sining ka mga negosyante. Standby diri sa aton sining nga palatuntunan sa bombohan ay sa udto. Check ta naman this time ang linya ni Bombo Jomar Villa. Nalapot ni Bombo Jomar ang Iloy sa isa sa mga biktima, partikularmente ni Floyd Fernandez. Ang Iloy nagpahayag nga si Jevron ang lone survivor sa iya sining naibaluan 1.5 milyon ang utang sa iya sining anak. Informasyon na kuha sa Bombo Radio is 3 milyon. Ang impormasyon pagid is that nga ini magpating Iloy iti sa Malawig nga tion nagkilalahay ang tatlo sila ka mag-abyan or even apat sila ka mag-abyan. Ini magpati ang Iloy ni Floyd nga si JP Bosque ang may utang nga 7 or 7.5 milyon sa kay Jevron Paruhinog or sa kay sino man abi sa aton sini mga kabombo. Yari ang paging-istorya ni Bombo Jomar Villa sa Iloy, sa isa sa mga biktima sa Iloy ni Floyd Fernandez. Bombo Jomar, sa report, please come in. Joms? Bombo Champ. Go ahead. Na tigayon naton diri nga napakigangutan ang Iloy mismo no ni Floyd Fernandez ang halin pa ni sa may Barotac Nuevo Iloilo no si Ma'am Flober Fernandez upod to ang sining mga ginikanan man kag mga kololahan nagpadulong dra sa kamorge no dra sa may Banwa sang pututan Iloilo. So bali ang pagkilala sining Iloy sa kay Floyd Fernandez o kung kumpleto yung pangalan magali ni Bombo Champ Chrysler Floyd Fernandez no. So no, sa iya sining panisayon bali mag-abyan gid no ining si Floyd si Jebron kag si Mark Libaw bali duuli hila ni kuno nga nag-upod no kay ti ining si Floyd si JP Bosque kag si Jebron do mo gini mag-abyan ay kaagi ni sila nagplasmitan ay Bombo Champ no. So ang ila sini karon nga negosyo bali amo ning si Floyd Fernandez amo ni siya ang naga-supply dira sang mga krudo bala sa sining masakayan dra sa may Estancia kag ining si Jevron do amo ni siya kuno ang nagakomisyon do nagakuha lang siya na porsyento kung siya ning nagpatikayon kag ti ang may kwarta amo ni si Floyd Fernandez kay siya giding nag-aldra karon na ginasupply dra sa sining mga gatong para sa mga sakayan pandagat dra sa may
banwasang istansya Iloilo, no? Kag suno gani diri sa ginikanan naka-mention diri Bubucham nga kahapon nga nagpadulong man dito ang mga abyan ni Floyd dito sa may banwasang istansya kag naka-mention ang abyan nga may utang si Jevron kay Floyd almost 1.5 million pesos, no? Muna ang isa dira karon sa mention tiging pamangko taman din ginikanan kun san oni nga utang kag kun dinto ang gastuhan abi ni Jevron nga do mo ginakadako ang ginutang niya to kay Floyd. So ay pasagid may ginhatag diri information kay tias of daw pa lang na ang nabatian niya, no, sa sining mga abyan mandugang ni Floyd Fernandez. Kag suno man diri sa iya sining Iloy kay tinabatian niya man to nga naka-mention man diri si Jevron nga tiya wala ni siya nakaluwas dito nga nagutang kuno si JP, no, kun John Paul Bosque ang worth 7.5 million pesos ang mutang at durugin decide nila kuno nga ibaligya ang napagyahan nila nga sakayan pandagat ang agod ibayad to sa utang ni John Paul Bosque. Pero ang Iloy diri Bubucham ni Iloy diri karon ni Floyd hindi magpati nga do mo nakadako ang utang ni John Paul Bosque kay ti dugay naman islang kilalahay adra nga abi ti upod sa sining anak, no, mo na gani karon do nating alaman ang Iloy ni Floyd nga do mo ginakuno kadako ang utangon kun may ara gid man nga ginutang si JP o kun si Joms? Philippine Standard Time, 8 minutos sa kaligad sa takna sining launa. Standby, no? Sa aton sining mga kabombo. Kaya lang yun, kay balik-balikanta na utod lang linya ni Bombo Jomar. Balikanta sa Joms, please come back. So amo na ang ining payag sa Iloy nga daw dog sa hindi sa magpati nga may utang 7.5 million si John Paul Bosque nga timutong tabuon nila sa natabo ining shooting incident dara sa may Bilya Panian banwasang istansya Iloilo diri karon na Bubucham. Ipabati tabla ang statement diri ni Flover Fernandez asang may interview diri sa Mubo Radio. Tayo lang gid. Standby, no, sa aton sini mga kabombo. 10 minutos sa kaligad sa taknang alauna. Pinakadto kay ga-collect sa Yamani kay siya na ang ga-finance sa mga fishing vessels dito nga iban nga gina-finance sa crude oil bala mga supplies sa mga vessels dito nga nagapalawod gapangisda kag pagbalik na nila pwede after a week or after 2 weeks gabalik na sila no kay ibaligyan na ila nga fish. Si Jebron ang gasalo bala do komisyonan siya. Hindi ra na ginakuha ng iya nga kwarta sa mga kwan bayran na siya. So with interest na siguro kay tigin daw gina in short man daw usual hindi nga kwan Kay permi sila galakat sa pagkabalo ko. Hindi ko man actually nabatian gid sa akong bata nga mouth gid no kay according man sa mga friends ya kahapon nakadamo sa ila nga circle of friends niya diri sa city naghambal sila. Nga tata, may utang na si Jebron kay tata nga 1.5. Oo. Why sila ka-mention kung ano nakadugay? Ano kunong gamitan? Ito nga doon mo gid nakadako ang ginutang? Why ko idea? Kaya bilaan mo ang bata ko na why mangga panugid when it comes sa money matters na bala. Daw kwan na sa amon. Daw private bala. Kaya na siya gasugid. Pero si Jebron, sa pagkabalo ko daw classmate na sila sa high school diri sa San Jose, Colegio de San Jose sa Haro. Jebron Paruhinog. Oo, si Paruhinog. Kag, daw halin sa una, daw, asang nagdako na sila, nag-graduate na, nag-college na, daw nag-put up na sila nag-business man na sila, no? Pero galing daw nagka-conflict sila, si Jebron, kag I don't know kung si Jebron lang, kag si JP, o basta daw si Jebron, si JP, nagka-conflict. Amo to, nagkalas na si Jebron. Nagkalas na si Jebron mga 2 years ago or last year lang. Hindi, basta mga 2 years ago siguro. Daw nagkalas siya. Pero hindi siya kaagwanta. Ginpatawag, nag-meeting niya naman ang duwa.
I-meeting naman ang kasi nga tol naman siya hindi. Si Jebron ang gin-meeting sila ni Jebron. Kaya daw batian ko the time siya may meeting kami kay Jebron. Subang daw mailatag siya nga business. Siya mo dito guro ang sa istansya nga mo na ang komisyonan nga si JP mabakal boat, fishing boat. Siya ang sa vessel. Si Jebron ang sa komisyonan. Ang bata ko ang sa supply sa mga crude. Everything nga supply from plastic, styrofoam or whatever nga gina-require nila hasta sa oil. Na dira sila kung ano pilad ang gin-invest mo, kung pilad ang income, amo na ang tulungaon nila daw usually daw amo na isa kung pag-intindi. Kaya pagka sampo to naman kagapo na tubang ko immediately ang investigator. Kay siya ma'am, don't worry, may lead na kami isa. Pero ay kaya kabalo nga siya man ang iyang gina-refer. Amo man ang ako na ginapanumdum personally. Oo. Amo na nga siya ang siya ang suspect. According sa mga allegation kag sa crime scene bala sa lakyan Nabilin ang isang suspect expedite ang investigation kag give justice to his life nga nabawi man kay tibo hindi lang na yung sapat nga imaginable maskin sanday mayor gani sa city nga kanugon nga they are promising young entrepreneurs bala nga with bright future nga maka-help man later on sa mga iban man maka-give one work di karon ko na nila nga daw mo na lang ka brutal nga way ka rason na bala so justice gidya for him. Sa statement ni Jevron, ma'am gapati ka nga may utang si si Boss King ano 7.5. Hindi ko yan magpati. Doon niya. Sino lang kilala mo sa tatlo gidya pero si Mac hindi ko siya kilala. Joms? Si Ma'am Plover May Fernandez. pamangkot ako. Dahil lang, hold your fire. Hambal sa investigador sa kay Mrs. Flover Fernandez. Don't you worry ma'am, may lead na kami. Nga isa. Siya ang suspect. Sino nang ginato mo, Joms? Ang nabilin si Jevron. Babot sa amo to nga paidalo naman to sa parapin test sang otoridad. Kati amo na sa to ang nabilin kag ti do katingalahan man kuno nga address dos mga upod ya gin panglutang kag siya ni ang waya mapilasa nabi no sa Okay. All right. So ang pulis mismo naghambal sa iloy ni Floyd Fernandez nga ang lead nila kag ang ila sila suspect amo iya si Jevron Parohinog. Amo nang gin-relay sa iya sang investigador. All right. Okay. Lantaon taning dalagan sang mga impormasyon kay do nagasanto man sa impormasyon nga ginpadala diri sa aton na Bombo Jomar kay ti kung ano pa ano man mo ining tatlo ka mga biktima, mga alumni ni sang Colegio de San Jose. Si Bumbo Cham sa Colegio de San Jose man nag-graduate. No? Ti may mga nagapadala man diri sing information sa aton nga ti makabulig man siguro ni sa pagsulbar sang nasambit sini iyang krimen. Pati gani ang lone survivor kay officially way pa man naghatag sa statement ng police diri. Pati ining lone survivor ang graduate man sa high school dito sa may alma mater man naton. So may mga impormasyon nga nagasurulod di sa aton. Anyways, amo niya ang pagpati sa nga iloy nga si JP Bosque way isang utang nga 7.5 hindi siya mapati nga do kabahol ang Santo partners ini sila sa negosyo pero may conflict sa tunga ni Jevron kag ni JP. Now, nagbalikanay sila kag nagpatigayon ng inkorporasyon kay tatlo na sila mo. Dira sa istansya ang tutok sa ila sini nga business. Sasakayana ang supplier, financer supplier, amo si Floyd Fernandez, sambal sa Santo sa Iloy. Nagapangumisyon lang si Jevron Parohinog. Kayong informasyon naton, nga nabaton man diri ang pamilya ni Jevron Parohinog ni do mo giman ang negosyo dira sa may istansya sa komisyonan sa isda.
Tapos ining si JP Bosque nagsulod ini iya sa picture sang nagplano na ang tatlo nga magbakal sa isa ka sakayan para nga ti magdako pag ginang ila sini nga negosyo nga ti sila mismo may mga tinawo nga magapangisda. Bombo Jomar. Roger that, Bombo Champ. All right. Amo pa ni karon ang ginataw-taod man asang otoridad kay ti butang tabi no kun si gid man si Paruhino gid man diri karon ang makabig nga suspect. So ang ginaparangkot diri kun balati may kang tanan ni ang utang niya no kay Floyd kay isa ti sa Floyd ang ginalutang ay na kun sagid man no ang suspect diri. By the way, Bubusam, ang bangkay ni Floyd ati agin dalada sa punerarya kag nakatry man kita dito nga makalantaw sang iyang mga naangkon diri nga pilas. Ginapanugutan man kita dito kag tinisaling nakita tato ang pilas siya to sa may paa sa may sining right side no asang paa tapos may ara pagid pilas sa dughan duha ka bilog ang isa dra sa may idalom nga bahin sang sining right side sang sining dughan bla bobot sa kag ang isa do diri sa ibabaw man sang sining tiyan, lapit-lapit man siya sining dughan ang nangkon sining pilas Bombo-Champ. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. Ang latest sandig sa Iloy ni Floyd Fernandez ang ipakigbahin diri sa Bombo Radio ngati ang suspect na kuno ti amuning si Jevron Paruinog. Sandig na iya sa Iloy nga hutek sa iya sang investigador. Amo magani nga ginatingwa naton nga makalabot kita sa linya sang Estancia Municipal Police Station, no? Sa kay Lieutenant Amado. Ang isa ding case investigator si nung ganing alam niya ng lista ko kina. Tawagan mo mga unattended man. Si Jason Intarsigo. Ilugay na set naman to si APPO Director Adriana Colyadora. Anyway, tingbol tani karon sa aton sining pagpangalaga diri man sa aton sining palatuntunan ng Bumbuaray Sud to. Standby kay mag-check kita sa nga dugang pagin sining mga statement diri before naton iplastar ining mga dugang nga impormasyon nga aton sining nga nabaton nagikan man sa aton sining mga reliable source. Hindi man maggaliliwan kag ato dito gapon nagtiner sa istansya PNP nga naghatag man sang dugang nga ibalo diri sa aton impormasyon tuhoy sa sining hitabo karon dira iya sa banwa sang estansya Iloilo. So kon sa pahayag pa lang sang Iloy ni Floyd Fernandez nga may utang si Jevron Paruhinog sa kay Floyd nga 1.5 million pesos. Ang informasyon nga rin natin is 3 million but tambal sa Iloy di 1.5. Idako na niya karon nga kantidad sa aton sining nga mga kabumbo. Ang istorya sina diri banwa nga nagpadulong iya sa banwa sang istansya Iloilo ining mag-abyan matapos nga ila siningagin baligya ang sakayan nga naging kabahin man sang ila sining negosyo
dira sa Banwa karon sa istansya Iloilo. Now, kung may utang ang mga nagkalamatay bilang business partner ni Jevron Paruhinog, dapat balaan niya ni. Kung sa kay sino may utang ang iya sini nga mga business partner para ngati may ideya man siya kag ma-account niya man kung pila ang utang nga nagkautang kag saan o bayaran. Tinaglabot sa punto nga ibaligya na lang kuno nila ang ila sini nga sakayan para nga makabayad sang utang. Kag ang utang rimalaso kuno sa online sabong ni JP Bosque. Sang natribukaho na kag nagpadulong kagapon ang pamilya kag mga kabiyanan sang mga biktima, ang impormasyon nga nakalapot diri sa inyo sining alagad nga nag-upod ang fiancé ni JP Bosque nga mas kilala within the circle sa ila siniyang mga kabiyanan, circle of friends sang mga biktima kag sang lone survivor, mas kilala sa ginatawag sininila nga Nika. Ginkonfrontar ko no sandigman sa impormasyon nga aton sining labaton ni Nika si Jevron kag ginambalan nga nagpagwa sang mga hindi matuod nga statement si Jevron batok sa kay JP. Diriman kag nagpost ang fiancé nga naghambal nga ang 7 million pesos pinangabudlayan adto sang duwa ni JP kag ni Nika. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ti sino karon ang nagasugid sang kamaturan? Amo na lang hambal nila basta gani iya sa mga krimen nga nagakalinabo, dead man tells no tale. Ang patay hindi na iya makambal. Ang patay hindi na iya makadipinsa sa iya sini nga kaugalingon. So ang una nga statement nga nagwa amo ang sa kay Jevron Paruhinog kay ti siya ang lone survivor mo. Sa aton sino makabumbo? Kung lang taon pagin ang naton sini ang nga sitwasyon. Sandigman sa interview sa nga Bombo Radyo Iloilo sa amay ni Mark Libaw, masami nga ginasugat ang iya sini nga bata si Mark, isa sa mga biktima ni JP Bosque. Kung may katuan sila nga importante kay si Mark, amo ning dugi na saligan nga driver ni JP sa bisan din man niya magkanto. Dito nagkaroon naglibog man ang ulo naton sandig sa paraysayon sang amay nga asa mo sa tuya nga tsimpo ang driver si Jevron Paruhinog na. Granting abi nga ti kay tagaistansya sa balaan niya sunado niya ang lugar. Istoryanta na karon dugang sa aton man sini pa nga pagpangalagad kay we have on the line Lone District Congresswoman Jam Baronda. Congresswoman Jam, good afternoon. Si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto via Viber. Kaga makita ka man sa Facebook Live sa Bombo Radyo Iloilo sa YouTube channel. And of course, mabatian ikaw live 837 kHz sa aton Cinema Radio Dial. Once again, good afternoon Congresswoman Jam, ma'am. Good afternoon, Bombo Cham. Kagamuman sa mga palanggan natin yung syudad sa Iloilo. Hindi maayo karon nga balita ni para sa mga taga-syudad sa Iloilo kay may 3 ka mga young entrepreneurs nga nagastrive kung tani nga magdako pag ginagila sa nga negosyo, pero sa malaing nga palad natabo ang madugoon sini nga krimen sa banwa sang istansya. Congresswoman Jam, anong imo sini nga payag dire? Well, ginakondenar nato no ang killing sa tatlo naton mga Ilonggo nga mga langharon. Ako man din ko lang atensyon sa PNP nga tinanwaan nga buligan nga masulba sa gilayon ang problema. May plano si Congresswoman Jam? Yes ma'am, may plano ikaw nga magdugang manabisang daw reward kay si Mayor Jerry Treñas sa maghahatag sa 50,000 pesos sa makabulig, no? Nga ma-identify ning mga suspitsado. Nagaplano man bala ikaw nga maghatag ka man sa nga dugang siniyang reward para sa manasig sini nga pagdakop sa mga suspitsado?
Yes, because of course, no, but kay Baluman alam mo na kita nagasaktan lalo matabo sa executive. Alright. On the other hand, Congresswoman, do masako gid sa karon ang imo sini nga semana kay wala tuo ang hilikoton sa House of Representatives sa Congresswoman? Sako no sa halin sang Lunes nga adlaw, partis kag Miyerkules kahapon may mga public hearing na kita sa mga budget sa DOTR Health sa Lunes, DOTR sa Tuesday, kagahapon sa Office of the President, kag OVP and DepEd. Kag nagbisita man kita sa Senado kagahapon sa mga senador. Dugto mga sa bulig sa mga proyekto nato nga mga unfunded. Kag silingko isa man sa mga historical event nagluntad sang nagligad sini nga semana among groundbreak sang Iloilo City Hospital nga isa man ikaw sa mga liabi agud nga matigayon ini Kong. Yes, Bombo Cham, no? At last sa Biyernes nga adlaw sa nagligad nga September 9 na-realize ang damgo sa aton Mayor Jerry Treñas, no? Kaupod sa iya, ginadamgo paggidan sa naman para sa creation sa Iloilo City Hospital. Ang aton syudad, paagi sa aton mayor sa aton syudad, nag-allocate ng 500 million pesos para sa infrastructure project. Amo man si Senator Migsubiri naghatag man 200 and he promised to give more, no, another 200 para matapos ang hospital or infra. Bilang congresswoman, ay filed no Republic Act 11891, no, creation of Iloilo City Hospital na once gani matapos ang construction, magabulig ang national government pati sa DOH para pagbakal sa mga medical equipments, no, para sa operational expenses man sa aton hospital. All right. Congresswoman Jam, looking forward din kami sa dugang pagin-sini nga mga proyekto nga mahatag dirin madalaman nimo diri sa syudad sang Iloilo kag para initanan sa mga pumuluyo man sang syudad. Thank you so much, Congresswoman Jam. Good afternoon. Yes, Bombo Cham, luyag ko lang magpasalamat sa mga barangay officials, no, barangay officials kagaina kay nag-roll out kita sa 9,000 nga mga tupad beneficiaries sa buong adlaw. Amo na nga nagpuyo niya hapon, mabalik kita karon sa gabi para mag-attend naman sa DPWH public budget hearing. So, ginapasalamatan ko man ang tupad, no? Magagang Speaker Martin Romualdez, ang iba ni Senador na naghahatag pondo, Senator Bo, Senator Subiri, amuman si Dash naman, Senator JD, Angara, sa pagbukit sa aton, amo na nagdamo kita diri sa tupad beneficiary para magabulig, no? Sa panglimpyo sa atong mga bubon ng para sa suporta man sa City of Iloilo sa pagdeklara sa state of calamity because of cholera. All right. Mo man Secretary Bebot Bello, and Laguesmas. Thank you so much, Congresswoman Jam. God bless. God bless. Si Congresswoman Jam Baronda, ang representative sa Lone District of Iloilo City, at the same time Deputy Majority Leader, no, sa aton sini nga mga kabombo, kag siya isa man sa ex-officio member sang tanan nga komitiba. Rason nga ti kada gani may pagsinapol sa House of Representatives at the same time kung ano mga hilikoton ara gid siya kay ti ang iya sini nga boto counted gini permi, no, sa aton sini mga kabombo, kag we are very fortunate nga ang aton sini iyang Lone District Representative dito sa syudad sa bahin sa House of Representatives ang may kasubong sini iyang mambalaton ti kay gayunan nga mas mapalapan pagin ang pagpanerbisyo ya bilang representante sa syudad sa Iloilo. So si Congresswoman Jam magabulig man, no, sa pagpadasig sa sining investigasyon sa pagtumod sa mga suspitsado or suspitsado sa kamatayon sa 3 ka mga young entrepreneurs. 31 minutos na kaligad sa takna sining launa. Sa aton sining iya nga mga kabombo, no? Standby kay tapos-tapuson taning line up sa mga interviewees naton, no? I-check ta ang linya ni IPPO Director Police Colonel Adrian Aculiador para nga maplastar naton kung ano ang latest, no? Mapasibo ta diri, makonekta sa mga impormasyon nga ginauyatan man karon naton diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto.
Sa aton man sinikaron iya nga mga kabombo. No? Isa pagid sa mga palamangkutanon kag nakalabot na gani sa kay RD kun nga sa 10 oras ang kagabihon ara dito sila sa may Villa Panian. Ang Villa Panian sa aton sino mga kabombo ang natabuan sa nga insidente ang ginatubangan sang salakyan sa unhan niya to dead end na. Why ka na agyan dito? Sa aton sini nga mga kabumbo kag as per information nga sa unahan lang ara na to kunong balay ni Jevron Paruhinog. Pero ginklaro man to kagapon sa nga barangay official nga hindi gid iya taga Villa Panian si Jevron Paruhinog kundi taga Kalumpang istansya ini siya. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti karon nga dito naglapot ang salakyan kag nanotisyara naton iplastar taman diri karon ang mga nanotisyara naton sa salakyan sa from scene of the crime kag tubtob nga nakalabot na sa police station sa aton sini nga mga kabumbo. No? Kay ti do nagsangat mo lang tong hilamon pero ang mga lupok sang bala kung dito sila tiniro or dito nagtiriniruhay sa aton sini nga mga kabumbo why gani gas-gas tong sulod guro sang sulod sang SUV sa aton sini karon niya mga kabumbo. Alright, Philippine Standard Time 33 minutos na kaligad sa takna sini karon nga launa. We have on the line Police Colonel Adrian Acollador. Sir, si Bombo Cham, live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Maayong hapon. Mayang hapon na Bombo Cham konsilyo nga tagpalamatin. Alright, Colonel, thank you so much for giving us time here sa Bombo Radio. Una best, what's the latest sa nagluntad nga pagpamatay sining tatlo ka mga negosyante sa Banwasang Istansya, Colonel Acollador, sir? Well, naulat lang natin ng paraffin test ng tatlong biktima at kagang isa ka survivor. No? Kag natapos naman sila paraffin test na. Naulat na lang ito sa update ng results at to. Then sige pa rin ng pagkuha natin sa mga pidibot sa mga witnesses. At the same time sa pamilya na kuhaan mo natin ng pidibot sa biktima. Alright. Ang paraffin test within the day magwa na ihan? Anyway, wala pa na mga update but depende sa regional forensic unit but pinapadali ng ito ng regional director instruction na naman ng RSTO natin si Leon ang pagpagawa ng resulta. Okay. Colonel, balik-balikan ko jutay lang gida ang statement sa lone survivor nga parti sa pusil ba lang ginkuha sa isa sa mga biktima, nahulog, nabuyan, tapos binalik pa sa dashboard nga do medyo ikaw gani mismo ang do naglibog man ang ulo mo nga amo sadto ang sitwasyon sa nagluntad abisan digman sa panaysayon sang lone survivor. May nakit-an bala ikaw from sa amo sadto iyang statement or account sang lone survivor nga ti do makahambal kita nga there is something inconsistent sa iya sining statement regarding sa kung anong natabo, Colonel? Yeah, amo na gani nga ginapamangkot natin siya hapon. Of course, at least nagatubangay man sila sa mga pamilya kasi business partner nga sila. So, kilala siya ng pamilya ng mga biktima. Alright. Ano karon ang pagkabig naton sa lone survivor nga ni? Kag how long ang pag-take custody sa istansya PNP sa iya, Colonel Acollador, sir? Wala, ginakabig natin siya witness and time with persons of interest. Siya ang isa sa leading witness. Sila nakabalo sa lakad sila dito sa istansya. Pag dugay naman na silang business partner. Pero ang custody sa instansya PNP kutob lang sa ni Colonel kay kun way man sa mga development mapilitan gina obligado gina instansya kay hilwayon siya. Anyway, siya man ang nag-cooperar. So at least mas secure siya kung dira siya sa stasyon. So ilaman na desisyon kung
mapuli siya o ano. Kasi may pamanta sa kaso mo na ganyan pina-investigaran natin. Ano man siya, cooperar man siya. Kasi isa siya sa mga vital witness natin. Aha. Ang pamilya sang lone survivor ni Jebron Farohinog pagkigistoryan na bala kamo o nakapadulong na sila sa istansya PNP nakatagman sang ila sini nga mga informasyon regarding sa natabo, Colonel? I think kahagab, siguro nakabisita sila, no? But hindi ko lang napunta pero gabi naman na. So, way pa ko na update dun sa, sa istansya PNP natin. No? Mm-hmm. Anong paglantaw nimo sa investigasyon karon na Colonel sa instansya PNP? Do we have to form a special investigation team or masarangan na kay ang CCRD naghambal naman nga mapadala siya sa mga investigator, si Mayor Jerry Treñas nagbando naman sa ICPO through Colonel Batiles nga mabulig man sa masarangan sa mga investigador diri sa ICPO para iyang mapadasig ang pagsulbar sining kaso. Do you think kinahanglan ta pa SIT, Colonel? Well, kahit wala pa yung SIT natin daw, parang isagit sa mga task group na rito. May investigators na nagpadala ang regional director natin from region. Kita diri sa IPPO, immediately pa-augmentan natin ng investigators din dito. Nagpa-augmentan kita sa tropa natin doon, no, para magpulig sa pagpadasig ng investigasyon. All right. Colonel Aculiador, sir, thank you so much for your time. Maayong hapon sa luwat. Mayong hapon, may God bless us. Derewavit si Police Colonel Adrian Aculiador. Limitado informasyon sa kay Colonel Aculiador. Ang nagauyat sang informasyon, investigador. Kag ang OIC, Chief of Police, sa aton sini nga mga kabumbo. Sa aton sini nga pagpanumbalik banwa, mag-post lang kita for some important reminders. Pagbalik ta, ang impormasyon nga naguyatan sa Bombo Radio, iplastar ta diri. Katulad na gid lamang sang unod sang cellphone ni Jebron Farohinog. Anong unod sang cellphone niya? May nakita dito ang aton sinamakapulisan nga nagapabakod or mahambal naton nga aamo sini ang ara sa cellphone niya. Kag isa man sa posible nga makadeterminar kung bala si Farohinog ang magapabilin nga witness, person of interest, or mangin suspitsado siya. Kagaina sa interview sang Iloy, ang hutik sang pulis sa istansya o investigador, ginakabig na nila nga suspect si Jebron Farohinog, pero subong hindi pa makapagwa sa official statement nga aayhan anong nakita sang pulista nga nakahambal sila nga may lead na kami, may suspect na kami, siya bantayan sa pagbalik sa bumuwaray sa udto makatapos ang pinaka-importante nga panumdum. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha,
I-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Iniamo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa abukado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert,
Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kun magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterol nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya Sa gikan takna sining launa, balik sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto. I-check ko naman this time ang report ni Bombo Peter Jan Bayaska. May mga impormasyon nga na tigayon nga makuha man si Bombo PJB. No? Kag takson tabi kon ang pasol nga ginauyatan ni Bombo Cham nagasibo man sa pasol nga ginauyatan karon ni Bombo PJB aton sining investigative reporter sa sining hitabo sandig sa separado iya nga pag-imbestigar sang Bombo News Team. Sa aton sining karon iya nga mga kabombo. No? Kag ni ka mo magkabalaka kay sugid ko to sa inyo kung ano ang nakita sa cellphone ni Jebron Parohinog. Ining impormasyon nagikan sa A1 source, reliable source, sa inyo siningalagad. Kag may resulta na ang paraffin examination. As early as 7:30 gabi, may impormasyon na kuya nga may result na ang paraffin test, pero hasta subong, ngaway gapon makagwaaw. PJB Master, sa report, Ms. Gamin. Walti sa pinakalitas karon na dari Bombo Cham sa pagsunod naton siring kaso tanan ka man tatlo ka kalamatay. Kagay ning status sang siring ni Jebron Parohinog subong tiara gyapon sa may kustodiya sang istansya Pempe Station. So may ginapanghimay-himay. Ang term na ginagamit karon dari sang OIC sa pulis sang Banwa iya istansya. Sa kaya Police Lieutenant Gilbert Amado, may ginapanghimay-himay sila nga mga circumstantial evidence na rin Bombo-Cham angot diri sa sining suspect o kung mga suspitsado nga muli sa posibleng nga nagpatay sang sining tatlo tanan ka mga biktima. So ang ginapangtumot kay mga circumstantial evidence na rin na pag-gather sa mga pulis naton kaga the same time ti ang on duty nga investigator dira sa istansya Pempe Station kag may nag-augment man diri nga mga investigator naton from provincial command base man diri sa pagsugo man sa naton nga provincial director diri sa kay police colonel Adrian Acolyador. So bali nag-augment diri ang haluson tanan nga mga intelligence unit diri sa mga kapulisan naton diri sa kaiting nga mga kabanwanan diri particular sa area sang Batad aside ang istansya nga ara dira ang iya sang Sara ang Concepcion kagakalakip diri sang Limeres so do nagdamo diri karon ang nagapatigayon iya sang pag-augment kay same time sa pagpadulong dito mismo sa area sang crime scene. Ang isa diri Bombo Champ nga ginasundan git
Kaya bangod sa initial diri information naton nga ginapagawa diri sang siring makabig naton nga state witness, subong state witness ang pagkabig nga ginalantaw diri sa kay Jebron Paruhinog, pero ang natabo diri iya kang hapon sang pagpatigayon diri sang paginatubangay nila sang pamilya. So daw kasubong inisya ang gina-cross examine diri Bombotsam mismo sa tubang sa aton nga provincial director kaga mismo sang mga pulis halin dira sa may bahin iya sang provincial command nga naggiparugutan diri ang pamilya na magpamangkotanon personal sa iya nga sa kun pala paano ang una diri gipamangkot base sa source naton diri Bombotsam kay way makita direkta dito nakasulod mismo sa may babaw nga parte sang Estancia Penti kay dito sila sa akin closed door mismo akin meeting ang pamilya kag ang isa diri ka magabig nga survivor kag state witness, pero ang gina-insist diri sa pamilya daw hindi sila gusto nga nga tawgon nga survivor o kon state witness ining si Jebron Paruhinog diri ka na pamangkot nga kung paano nga siya ang puhi kag kung paano nga ining tatlo ka mga malapit nga abyan nga malapit gid sa iya ang lunsay tanan nga nagkalamatay kag siya ang sulo lang buhi o kon iya nakasurvive. So dito nga gidipinsa man nga sininti sang time na to nga pangtiro to mga abyan niya sang sining isa diri sa duha ka mga suspect nga mo ito ginatulot niya nga ginatudlo niya nga nagdala diri sang kapin sa Pasorminos nga 7.5 million pesos nga mo itong kwarta nga ilagin transaksyon sa tong sakayan na transaksyon ni Bosque tapos tanyag man diri sa kay Floyd Fernandez nga mo ni isa ka kasusyo niya kag same time tiining si Mark Libao ang ato man dito ang iya sining presensya kay siya ang malapit niya biya ni Bosque. So nagpalamangkotanon pagidugang sa kung paano iya nga pinuslan niya ining si Mark Libao ni Jebron Paruhinog nga mo ni siya sulo makadala iya sa salakyan. So kung dipinsan niya, kay silente siya ang pamilyar sa lugar, dira sa may bilya panian, amo to siya nga siya nagboluntaryo nga nagdala sa salakyan, kag nagbayuhanay sila ni Mark Libao, si Mark Libao nagtupad kay Bosque dito sa likod, ining si Floyd Fernandez, diri pungko iya sa tubang, kag ang ining si Jebron Paruhinog, amo ni siya nagdala sa salakyan. Hasta dito naglapot sa area mismo, kaga dito nga may nagdulo kuno nga motor kaga mo to ang signal ni Bosque nga muna ng katransaksyon nila, so dito kagin palapitan kag nagtransaksyon kag nagtanyag sang kwarta nga silingti amo lang ni anay hasta nga dito iya nga gintanlutang sining isa diri ka suspect ang ining tatlo tanan ka mga biktima. Tinag-insist diri Bombotsam ang isa sa mga pamilya diri kon legal counsel iya sa mga pamilya Fernandez ni Floyd nga sa kumpano ano nga sino gid ang una nga tiro tigin tudlot niya ining si Bosque nga ra sa likod kag ining si Mark Libao di paano iya ko nang nakapalagyo kay mo dito kagin plaster niya man nga siling ti una nakabukas iya sang phone set ining si Floyd Fernandez kada katigayon pa nga nakakuot iya sang armas nga RMM niya nga iya personal dira sa may front o compartment niya sa tubang bala Bombotsam kundi may dash board si babaw may compartment si dalom so dira sa sulod compartment ang iya sining armas katakuhan niya dito kag nagwa siya hingagaw kag dito nga ini siya nakadasma Bombotsam pagdasma niya dito kag kuha tong armas so kuno kag mo mato ang isa ka sulo nga gidutang diri sa kay Floyd Fernandez. So diri karon do may nag-insist dito nga nagplastar nga silingti kung tuod ng imong statement babalaan ta man gihapon sa pagpaidalom iya sa pag-autopsy ning bangkay kung bala ano nakaigo nga bala to lagsang bala kung bala iya ka rin kung ang iya sa 45 kay di man recover nga empty shell to sa 45 mo mismo dito sa sulod mismo sang salakyan. So pinlibot kay pamangkot pagit ano may mga igo sang slag sang bala ang palibot sa salakyan so wala ang kristal o kung mga windshield may litik o kunagi sang bala so wala man. So dito ang nasentro sa likod iya sang backseat sa likod kaya dito nagapungko si Bosque kay ni si Mark Libao nga dito katuparay sila kagaw dito na sentro gid ang mga bala diri Bombo
kag dito pagit gina-insist sa pamilya ni Floyd Fernandez kay daw ang sentro bala to kag daw hindi mabaton sa pamilya gid kung paano natabo nga nakagwa na si Floyd Fernandez sa salakyan. So paano nga ini siya nalupangan kag dito iya sa guwa hasta nga naglapot kay paano kay mo nakapalagyo nga way kay timo gipalukpan sa tong duwa. So mo to ang isa ka bagay bala nga pag palamang ko panon aya kang hapon dito nga daw nag plastar hasta nga sa bulihing nga daw may isa diri sa information naton nga may nagsabat man, arutula ko ang legal counsel sa both sides sa pamilya, nga diri nagplastar, dira naton mapalaan lang ang sitwasyon, kuring kaso mapaidalong sa autopsy ang ining tatlo pa mga bangkay. Kag dito pagit, nga ginplastar, kung gipamangkot, kung napaidalong sa pagparapin test ining si Jefron Paruhinog, dito nga nagwang resulta. Hasta may nagpamangkot pagit, so sabi magwang resulta. Ang sa resulta ko ng pumutsam sa itong pagpatigayon sa pagparapin sang aga, mga hapon na magagawa ang resulta. Ang mutong uruti, kasi nakagawa ng result, nga ginahold rin sa mga pulisya naton, kay subong ti ginahimay-himay ko no, ang mga circumstantial evidence, kag aduga nga support sa mga document, para matungod gid ang mga suspitsado. Ang area, binalikan ni Wat, ginpang ukay itong palamnanan bumutsam, kasi dito balagi panghaboy ang 45 to, kag iban nga mga mapakita pa dito nga makonsider naton nga muli siya makadugang makapasanag sang kaso, amo na ginatumod. Ang barangay, Bilyapedian, nagpadulong kita sa outpost sa barangay. So ang rason to why sa CCTV kay guba sang pag-abot ni Typho Yolanda, pero may certain amo nga ang apelido niya balado isa kasi man siya pumutsam nga may ara dara nakaplastar nga CCTV sa kuha. Kagamo ni karon ang term himay-himay sa pulis naton kung bala matumod nga may ara sa motorsiklo sa amo nga resura sa ngati nga nagahingagaw guwa guwa dira pero kung wala bot silingon ang suspect way nakaguwa dira mismo sa crime scene nga sakop sang Bilyapedian sakop sang banwa iya sang istansya Iloilo. Sa dukang pala nga pagsunod naton yan pamatian pa si Police Lieutenant Jobert Amado ang OIC Chief of Police sang istansya Tempe Station. Autopsy no kay tingagawon to subong no either subong or early tomorrow no kay ngagawon to kay nag-advise si Dr. Liwaken nga nali bala ang mano ng bangkay mahabok na siya so need gito nga insigida i-autopsy. Bali tatlo sila sir si Doc Owen na. Okay, nagsignify to no ang aton nga mga pamilya nga si Doc Liwaken na lang no para isa na lang gid ka no ka autopsy. So, ang concern natin sir sa mga recoveries kani sa isaw natin, ano ba itong mga nakita nito? Basiyo sa kapitan kina? So, 5 ka basiyo sa 45, 2 ka deformed slag. May na-recover kita itong 9mm na stair, brand nga stair. Tapos, isa ka magazine nga loaded sa 14 na lag ammunitions. No? Of course, no, mga personal nga belongings sa mga biktima naton kag ang salakyan no susubong no ari di sa aton nga presensya sa aton nga police station. Ang salakyan siya kasuko naman siya no. Yes, so after na process ng ang crime scene, so gindala na diri sa aton station for custody for future reference no sa ining insidente. Ang trajectory sa bala sir sa guwa o sulod na ara? So inabagid no kay nag-request kita no gina-expedite man naton atong request naton to sa crime lab naton para sa trajectory no kay tinabala naton no nga mga basiyo to kag mostly na nga mga basiyo dito na recover sa sulod sa salakyan. Nabuy ang statement ni Paruhinog sir nga daw dadalapan ni Fernandez kung na po sa dashboard niya to nakapalupok paano na balik pa to ibalik ni sa suspect sa dashboard? Accordingly no amo na sa iya initial statement no nga pag panaog nila paglupok nag-forward ang salakyan si Krister Floyd no ginko eto tong armas dito sa sa may black so sa may dashboard wala no ko eto kag naog no guwa and then along the way nga napalagyo sila ko no natumba ni siya no
si Floyd no kag dito naabtan sa sang ano sang isa ka suspect kag dito tiniro siya. Ano din yung paggamit? Ang according no bal ni Jebron nga ang mismo ang mas kuno nga ginayatan ni ano amo pagito ang gintiro sa iya. May dashboard sa Das, na no, may ang ano ang glove ang container ang ano lang kung sa diin dira ginatago ang mga ano naton mga papiles. So luwas may dashcam man siya no from aton dashcam so mga is to be forwarded no sa aton rako kay ti ang kasi may makakuha kita to ng mga footages no dito sa sulod sang salakyan. So, what's report nga may posibilidad ng dashcam may nakuha? Kay according sa ano no sa tagiya no gagana na ko ng dashcam no. So it's up and pray no gagana sito kay wala man napatay ang ano mo. Ang dashcam mo sige ang andar ito. Hasta nga nag-abot ang aton nga soko. So mo to ang dashboard girangutan sang dashcam bubotsam. Amo tong isa ka ginatumo diri nga daw dira sa may ay dira sa sulod bala mo nakadepende ang dashcam nakasentro man dira sa sulod may front kag back bubotsam. So mo karon ang isa ka ginasundan diri sa karon kung kaso ginasundan naton kung bala ko magkuha ang resulta sa parapin test examination diri ni Jebron Fernandez. Ang info nga nakalabot diri sa kon nag-negative kuno si Jebron, may mga informasyon man nga nagasulod nga may mga nag-positive pagid sa paraffin test pero ti luyag ta makuha ang ano bala official sini iyang result gid kung anong resulta sa paraffin test. Ang pagpa-autopsy diri bubotsam daw sa information naton daw dira iga patigayon sa may area sang Batad Tani pero may feedback ba kung ano daw gin-transfer ang bangkay ni Floyd Fernandez somewhere in diri sa may malapit siyudad sa Iloilo. Kag daw dira iga patigayon ang pagpa-autopsy siya diri. Grabe ang paghalong sa pamilya sa kay Floyd Fernandez. Wala mo kung makabig naton diri bubotsam daw isa man ni ka bata sang kilala nga negosyante daw Indiano ni siyang amay niya. Kag recent time ting Iloy City taga Barutak pero dira na sila nakapatigayon gid nga naglawig sa area sa Barangay Hirio sa may distrito sa La Paz si Bosque ang mostly ang pamilya ara sa may Muer and Norte nga parte karon pero daw naglawig dira sa may area sa Lupisaina Sur sa may area sang La Paz dira maning ang route sang pamilya niya. Sige. Diri sa karon kag si Mark Lipaw ini siya bumotsam tira gid ka naglawig man naka-star sa may area sang Barangay Takas Villa Rosario sa may Barangay Takas sa may distrito iya sang Harok. So nahulat lang naton diri ang result sang parapin test ni Jebron Paruhino kay recent time ti ang unod bumotsam ang pinaka-importante tanan kay pang-hold diri ang mga personal bilungan sa mga tatlo ka nagpatay kay Jebron Paruhino gid hold man ang tagsa ka cellphone nila para makitaan kung anong matransaksyon gid man ang unod sa ila sa mga cellphone diri bumotsam kag other nga mga circumstantial evidence nga nakuha sa crime scene mismo sa area kag kung may mga CCTV amora karon ang girasundan kay natod tao ba naton diri with the coordination diri sa may istansya PNP station bumotsam. Sige. Walti ba itong tugang nga pala report iwat para sa pagpagalagad sa bombohan ay sugto. Hindi lamang sa Bombo PJB kag para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Peter Jan na bayas ka. Kung ara na gid man ang paraffin test sa aton sini nga mga kabombo kung nagwa na gid man kag duwa man lang ning resulta mo. It's either negative or positive. Granting for the sake of discussion kung mag-positive ang paraffin test ni Jebron Paruhinog, Butsilingon, ngati ini siya may partisipasyon sa pagpangluthang. Kung may partisipasyon siya sa pagpangluthang sa aton sini nga mga kabombo, sa diin natabo ang paglinuthanganay. Kay kon lantawon aton banwa, nagalalapaw siguro ang accuracy kag ang katanda sang gunman nga sagwa siya nagatindog ginpanubo lang ang window sang
isusumux natigayon niya dayon nga maigo sa mga patal nga lugar nga parte sang lawas ang mga biktima. Di ba? Ang duwa to sa likod, igo igin yun sa liog sa ulog, sa dughan, alpa-alpa ginayon. Kung nakapalagyo gidman si Floyd Fernandez sa iya sini nga pagtiro, why gid iya sang samad or bisan mamal na to nasik-asik lang nga bakira sa sulod sang salakyan kung dito gid man natabo ang linukpanay sa Villa Panian. Hindi ba? Kung sa sulod naghalin ang shooter sa unang lupok, ano ang mangin natural reaction sang upod sang una mo nga gintiro? Automatic na ina, damhagan ka sang tupad mo or sa kakulba abisang nagapungko sa passenger seat, malukso siya sa gwa. Ang isang ara sa likod, amo to ang madamhag sa imo. Ugaling hambal sang kapitan, 4 lagi niya kalupok ang ila sininabatian mo. Ang pilas nagapahayag naman sang lain iyang istorya. Si Floyd may duha ka igo sa tiil kag sa likod. Si Mark 3 ang igo. Si JP masubraman sa 2 ka igo. Ano tong pusel nga ginagamit sa ila? Double barrel? Nga tagduwa ang gagwa nga bala? Pero isa lang kalupok? Ano to? May pagkalito lapid nga 2 ang tiruhon niya. Ang punta sang pusel, butangan niya sang double blade nga sundang para magbuka ang bala. Tapos 2 man na maigo. Daw kasubong nga imposible sa aton sini nga mga kabumbo. May mga laragway diri nga ginpadala sa inyo sini nga lagad o galing kay ti hindi naton pwede mapakita iya sa Facebook Live kay violation ina sa aton sini nga mga kabumbo, maga-violate kita no sa aton sini matag palamati. But sandig sa mga nakakita and of course subject to be confirmed sang autopsy result nga daw kasubong ining mga biktima ang anggin pang saputi. Kasubong ang ila sining nga mga laragway or ang ila sining nga mga nawong may agi sa mga lagob, sinaputi, or ginpabudlayan. Nagapati ang pipila sa mga kilala sa mga biktima, kag ginalantaw posibilidad. Nga ginplanuhan ang pagpatay, kag ang Villa Panian, amo ginamang lugar nga kung sa diin dito sila wigit kag naghimo sang muro-muro style to make it appear nga ambo sila. Sa aton sini nga mga kabumbo. Inaiya kung basihan nimo ang salakyan, kung basihan nimo ang sitwasyon sa sulod, kag kung ano ang sitwasyon sa mga biktima. Or maybe, base bangod man sang mga dugo,
or whatsoever. That is why nga ti subject for confirmation sandig man sa autopsy. Kung bala, ginpabudlayan sila anay? Sinaputi sila? Or dito mismo tiniruhay? Ang isa pa ginanga dapat i-check kung may mga lapos ang bala sa sulod sang salakyan. Sa aton sini mga kabumbo, kung functional ang dashcam, dako man ining bulig sa aton sini mga kabumbo nga makahatag sang kasanagan sa sining hitabo. May isa pa gid ka konsiderasyon nga luyag ko nga i-point out. Granting for the sake of discussion nga ambush adtong natabo or may plano nga ambushan sa aton sini iya nga mga kabumbo. Ang una sini nga mga kabalo, amo si Jevron. Nga man, kung ginhamba, for example, ako si Jevron, hinambalan ako karon ni JP, part, pre, toy, meg, mapabilya pa ni Anta, kay dito ko ibayad ang kwarta sa unan la sa bulangan. Timambal ko nga bilya pa ni An, balaan ko na da pre. Sa unahan na to, did-in na to, tido, amo na ni Uras do. Delikado na tong lugar. Hindi tama na mapatod subong, kay hindi ta naman pamangkot to si JP. But, kung lang tawon ni mo, in kaso por kaso, nga may matabo, why nasang palagyuhan pa nga malayo ining salakyan nga MUX sa sports utility vehicle, Isuzu MUX. Kaysa unahan to dead end da. Hindi ka man basta-basta nga maka U-turn kay kagamay sandalan. Kag nga aabi sa amo sadto iya nga transaksyon, mabayad man o kon ano or whatsoever nga asa di suras gid sang kagabi na. Sa aton sini nga mga kabo, hindi itong pabasa now. May ginawiyatan ko di subong nga impormasyon nga may nakita sa cellphone mismo ni Jevron. Ini history sang mga search niya. Ano nga kung sino nakita? Kag nakita man sang sandig sa impormasyon naton, police investigator sa cellphone kag ganyan pang chikyar. Basta may search sa Google, no? Sa aton sino mga kabumbo. Tini ginakabig kuman ini nga tuman ka sensitibo nga impormasyon. That's why nga ipa-countercheck ko pag ininibanwa. Malain man niya buot sa akon sang akon sining reliable source, pero ti pa-countercheck ta pag ini. Kay kon mapihogid ini sa aton iya nga mga kabumbo nga ma-search ini siya kung wala siya sang plano nga malain sa iya sini nga mga business partner or sa iya sini nga mga abyan. But for now, sa aton sini nga mga kabumbo, kung may mga ginawiyata na ginman nga informasyon aton sin mga kapulisan, ipabalos publiko. Sa aton sin mga kabumbo, hindi ta na paggamuson da. Kaya why na sang may mabulig. Kag in fairness man sa pamilya ni Jevron na Paruhinog, ma'am, sir, sa kung sino man ang magatindog dira nga legal counsel, bukas ang linya sang Bombo Radio agod nga magkuha man sang inyo sini iya nga bahin. Hambal gani isang pipila pa ka mga naistorya man naton kag nagahatag sang mga senaryo. Kung lang tawon mo kung ambush ang type sa paghikot sa isa ka plano, ang una sini nga tiruhon para nga hindi na makamaneuver ang salakyan, amo ang driver. Hindi man siguro unfair para sa kay Jevron nga ang tanan sini nga mata kag ang paminsaron subong
bulyada na nga nagapahayag nga siya giniguro, may plano siya amo sini, amo sadto, pero tanan sina diri iya ginakonsider nato ng posibilidad mo. Kay siya ang buhi, siya ang makahatag sang nagakigo sini iya nga pahayag kag nagaka bagay lamang ina nga pamatian man siya. And of course, husisaon man ang iya sini nga mga statement o galing kiti may mga inconsistencies man sa bahin sa iya sini nga statement tabi nga ginbuyan. Pero sa mando sang alkalde, siguro ang gobernador naton may ara man sa mga lihok, may reward nga ginseparar si Mayor Jerry Treñas sa bulig sa mga opisyales, and of course sa bulig man sang mga mataas man nga opisyal kag sa mga investigador nagikan sa PRO6 mapadasig nga masulbar ining kaso nga pagmasaker sa 3 ka negosyante sa Banwa sang istansya. Iban pagin sini nga mga balita kag impormasyon, mga nagasinulo diri nga may impormasyon sa aton, bantayan sa iban sini Manusip Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon mo lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Isimambot siya Blanco Hover gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bumbo! Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang atong nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyog nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot,
mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua ang mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kon tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sa kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini.
I-report gilayon sa inyo nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya San Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanawhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan niya nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ang mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kung computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants.
maghinay-hinay sa paggamit ng credit card, hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan, magpangita sa iban pa nga source of income, tipigi ang imo ikayong lawas, agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Hapon sa inyo tanan mga kabombo, 21 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon and iyari na ako. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program, 101 days to go. Christmas na! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May Pasko ako sa inyo. Pero wala pa man Christmas. Anyway, I'm sure kamo dira nag-amat-amat na preparar ipamasko. Bisan gamay-gamay lang, no, sa mga, especially sa mga necessary people. Well, anyway, good afternoon sa inyo sa liwat, mga kabombo. Nagpapanambalik kita sa pagdulong sa mga matahong mga makasaysayan para sa sininga hapon sa Webes. It's the 15th of September 2022. Kaupo ninyo si Tita Regine. Diretso na kita, ha? Sa pagbabati sa inyo sa atong ambahanan for this afternoon. From the Bombo Music Festival, from Lindy Katikista and Company. Aring ambahanon. Break. Good afternoon. Teka lang, wait lang muna. Sobra ka nang umiiksena sa buhay ko. Pwede bang time out muna? Parang napapagod na ako sa'yo. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko na magbago. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunura na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break, break, break na muna tayo. Ayoko manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Pag-isipan na muna kung ikaw ay babalikan. Mawala ka man kahit kailan, ikaw pa rin ay nariyan. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Oh, oh. Break, break, break na muna tayo. Ayoko manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko na. Iniisip ko kasi gusto ko na magbago. Break! Especially sa mga butang na naghahatag sa aton sa stress.
Silingan isang kilala ko, relax lang pag may time. Good afternoon again. This is Tita Regine and welcome na diri sa KLP. By the way, calling the attention sa ating winner, ginlawag natin last week, si Mrs. Maria Heidi. Sige, hindi ko lang pagkompletohon gid ang name, ma'am, ha? Kag ang imo nga lugar, pero amo ni ang akong nga request sa imo ay because I just found out wala ka gid gali nakabutang sang imo nga cellphone number. So I have no way of contacting you. So pwede nga ma-text mo ang imo nga cellphone number sa sang Bombo Radyo. Ari ma'am, lawagon ko ha. And then para nga ma-identify ko nga ikaw gid ang akon nga legit nga winner. Pakibutang mo ma'am ha ang imo nga complete name kag ang imo nga lugar. Paki-specify mo gid na. Sige ma'am, paki-text lang sang imo nga numero sa sini nga numero sang Bombo. 0917 306-6513. Kung ang neighbor ang naka-note down sa sining number, liglang ko to idalagan lang palihog sa kay Mama Heidi para nga ma-forward din diri sa aton ang iyang cellphone number so that makontak naton siya and ma-prepare naton ang pag-interview naton sa iya this coming Saturday. Again, Ma'am Heidi, please put your complete name and your complete address sa imong pagpadala diri sa imong mga cellphone number sa numero sang Bombo. Again, ang numero sang Bombo is 0917-306-6513. Do klaro naman to. Sige, diretso na kita sa ating first story. May another hirit para sa aton si Aris Ma'am sang 5th District. Ever dearest, Tita Regine. Una sa tanan naghahatag ako sa katahuran, maayong hapon sa tanan nga tagpalamati sa siningang programa, ilibinagid sa imo inday. Nagaedad pa lang ako sa 11 anyos. Matapos kami ginkasal sang akon bana. Don't tell me, ma'am, 11 years old naman ka na, ha? Basit sala lang, no? Ang imo nga number. Basit sala lang ang edad nga imo himutang diri. But anyway, matapos kami ginkasal sang akon bana, ginpakilala niya ako sa iya mga pakaisa. Ang iya pakaisa sa tatay, amo ang pinaka-close sa iya, kayang iya bana, amigo man sang akon bana, si Netelma. Ilo si Netelma sa tatay, kagang ako naman bana, ilo sa nanay. Si Netelma, mahilig magnegosyo, gani nagtiyangge sa highway, lapit sa amon balay. Sang may anak sila nga duha ka babae, naglakat sa Manila si Dodong, kag nangasawa didto. Ang bana ni Netelma, wala na gid makabalik sa ila. Ang iloy ni Netelma, nagpamana sang soltero, kag naglakat sa Mindanao. Ginbayaan niya kay Netelma. Sang babalan sang iya mama, nga ginbayaan si Netelma ni Dodong, ginsugat sila sang ila mama pauli sa Mindanao. Pagkalipas sang 29 anyos, nakibot kami. Sang hinali lang, umabot si Netelma sa balay, may dala siya nga maleta, nga puno sang imported nga perfumes, kag mga bayo sa makabataan sang ila mga apo. Puno sang malahalon nga alahas, sing-sing, relo, kulintas, kag aritos. Ang iya sugid sa amon, nga nagpamana siya sang soltero sa Mindanao. Tungod sang iya kabakas, nakapaeskwela siya sa duwa niya kabata, sa ulihin niya nga bana, sang kurso nga nursing. Pero puro maalam, gani puro sila licensed board passers, kag nakapa-Amerika. Ang magulang nga si Gigi, nakapamana sa manggaranon nga kano. Ang manghod, si Toto, nakapamana man sang kano. Amo ina, nga ginapasuksok siya sa mga alahas, nga lunsay malahalon. Pagabot niya sa balay, nakibot gid kami, kag sa dako nga kahidlaw, naghinaksanay, kag nagahibi kami sa kalipay.
Ang iya wallet, nagakaka sang libuhon. Ang maleta nga unod, mga bayo sang kabataan, hindi nagali makaigo sa iya mga apo. Handom niya, ngang iya duha ka manghod, nga diri nakapamana sa pulo sang Concepcion, upod sa amon sang akon bana, nga gawaran kami ticket sa eroplano, agud magtambong sang iya birthday sadto sa December 16. November ato ang iya pag-abot. Gali, antes siya maghalin, ginhambalan niya si Gigi, gawaran niya kami sa round trip na plane tickets. Ang magulang sa akon bana sa Manila, gingawaran man gali nila sang ticket. December 13, 1995, 8 a.m. So December 12 sang hapon, naghalin kami pa city, kag nagtulog sa balay sang iya hinablos. Sa amon paglupad, nag-ugyon gid ang maayong panahon. Natingala gid ako nga ang eroplano nagalupad mataas kaayo sa pangan. Hanga ako sa God's greatness in creation. Nakasakay ako 2 times pa Manila, pero puro gabi. Puro gabi sa dong ako nga flight. 8:45, naglanding kami sa Davao. Pag-abot namon sa airport, ara na ang bata ni Telma. Halin sa airport, gindala kami ni Gigi sa isa ka mall dito sa Davao. Ginpakaon niya kami. Kay hulaton namon ang manghod ni Telma nga soltero, kag ang magulang sang ako niya bana. Ginbiling kami ni Gigi, kag sugato naman niya ang itiyo sa airport, kay 12 ang ilang nga arrival. So magbalik si Gigi, ginpakaon niya anay sila. Antes kami magbiyahe pakadto sa Salasang Arakan, ang balay ni Telma. Madasig magpadalagan sa salakyan. Nakaabot kami mga alas 5 sa hapon. Gin-introduce kami ng day Gigi kag Toto sa ilang mga bana. Puno sang kalipay si Telma. Nakibot ako, ang barangay kapitan, nga bana sang iya bata kay Dodong, bata sa pakaisa ni nanay. So pagabot namon, ginsugata kami sang nanay ni Telma kag ginhakos. So nagapong ko ako, ginpalibot ko ang akon panulok. Hanga gid ako sang plastada sang ilabalay. Do palasyo nga ginalibutan sang kabulakan. Medyo na nato. Suno kay Telma, ang iya hardin ginplano gid sang isa ka architect. Sa likod kag ubos ng ilabalay, mga katamnan sa mga prutas, lansones, rambutan, durian, kag marang. Sa likod sa dirty kitchen, mga sayote nga nagatubo na, gani bisa nagaangot pa sa balagon. Sa tabok sang karsada, linibo ka seedling sang goma. Kinabaligya ini sang yabana. Sa atubang, isa ka malapad nga ground, nga may salsalon nga set. Sa kilid, may makita ka nga salsalon nga tulabong. May mga salsalon man nga uhong, nga ginapungkuan sa mga duwende. May pintura ini nga puti. Ang balay, malapalasyo, 2 stories. Ang sulod, lunsay may cover, nga colored flower, nga carpet. Sa likod sang balay, isa ka malaba nga kalanan kag dirty kitchen. Nagsugpon sang banyo, 5 ka CR nga may gripo nga gasinagawak lang sang wala untat. Sa sulod sang balay, lain man ang banyo kag CR. Ang balay, lunsay carpet covered. Mga cabinets nga puno sa malahalon nga utensils. Sari-sari nga ilingnon. Bispera sang birthday, isa ka kapon nga baka, kag 5 ka baboy ang ginihaw. Wala untat ang kinananay sa mga prutas. Ang saging nga lakatan kag saba, daw mga butkon kadalagko. Adlaw sang birthday, ginpreparar ang lamesa kag ginpablesingan sang ilapari. Aglipay gali sila. Ginpakilala nila ako sa pari nila. Matapos kami kakaon, nagistoryahanay kami sang pari, kagang iba nagasugal. Ginsaysay ko sa iya kung sino ang founder sang iya relihiyon, kung kasan ulang inigin pundar. Kinamba ko sa iya,
nga madamo na nga kalag ang ginpatalang kag hindi lang maglain ang iya buot kay gusto ko lang ipakilala sa iya ang kamatuuran kag sala ko man kung maghipos lang ako. Nangamusta siya sa akon kag magsiling. Salamat kid sister, sa imo gid lang ako kabalo sini. Dugang niya pagid. Ayhan, sige patani kami apang gintublag kami sang tawo nga hubong. Balan mo inday, may authorization ako ni Archbishop Sadto Angel Lagdameo nga magpalapnag sang Lady of All Nations. Madamo ang booklets nga dala ko, kagin panagtag ko sa katawhan. Ginpalagaw ni Thelma ang akon bana, kag iya utod, sa ila malapad nga gumahan, kag kasagihan, kag olive plantation. Wow. So sa nagalibot ako sa iya hardin, daw maano ako kung tani nga magdala sang inog tanom, pero bawal man sa eroplano. Gusto niya man ako tagaan kung tani. Tungod round trip ang amon ticket, sa schedule sa amon flight, gindulong naman kami ni Gigi sa airport. Habang niya sa akon, next year auntie, didto kita ma-birthday sa kay nanay. Pagkatapos, mapaburakay kami. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, bilog nga magpamilya, pag December 13, nag-abot sila, ang duha ka mag-asawa, Gigi kag Toto, kag ang ila kabataan, lakip na ang bana ni Thelma. Wala pagkaon nga karne. Sa amon ginpreparahan namon sang isda suno sa ila request, adobo nga lukos, may lukon, kasag kag alimango. Hindi sila gusto magtulog sa hotel, kundi sa amon balay. Ang kano nga bana ni Toto, mahilig magdugsing sa mga bata. Sa 17th sa December, nagpaburakay na sila. Nagstay sila 1 week sa Boracay kag magbalik sa amon balay antes ang ila flight pauli sa Mindanao. Malipayon sila nga naglakat na pauli. Pagabot sa March 11, 2015, napatay ang akon bana. Nagbalik si ni Thelma, gawawaw sa gate pala. Ay, ang katapusan nga malipayon nga hitabo sa sulod sa 3 ka bulan, ginbuslan sa isa ka masakit nga hitabo. Kutob sadto, video calls na lang kami ni Day Thelma. Sunday Gigi, nagbalik naman sa States, bilin si ni Thelma, kag iya nga bana. Tani, gusto pa ni Thelma nga magbalik diri, pero hindi magsugot ang mga bata, tungod sang pandemic. So, diri ko lang inday tapuson ang ako nga tragic nga kasaysayan. Love and sweet kisses, and God bless. Ang matinahuron, Aris Ma'am. Aris Ma'am, thank you so much, Gid, for sharing again another story, ang imong experience. Again, invite ka mo, magkato dito sa Mindanao. Well, I'm sure nag-enjoy ka mo so much. Kadamo sa mga nakita mo, manami nga balay, kadamo sa mga tanom, mga prutasan, and then kanami sang family, no? Sang imong nga cousin. Mo gina no, hindi ginato mabalaan what would happen next. Subong happy kita next time around. May something nga masubok gali nga matabo. But anyway, I just hope no nga ti nagapadayon ang imong pagpangabuhi kaupod sa mga nabilin nga mga pinalangga mo man sa kabuhi. And thank you so much, Gid, for making KLP bilang imong kalingawan every afternoon, and thank you sa mga stories nga imong gina-share diri sa aton. Oras naton 48 minutos, makaligan ang 2:00 sa hapon. Madamo pang mga istorya ang ari diri sa aton nga pagpanumbalik. Magabalik ang KLP pagkatapos ng Gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero.
Tag sa katribo ang nagapasundayag sa ila pinasahi nga choreography nga may madinuagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayunan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano balikawan. Move on sa aton nga next story. Ari naman si Lola Amparing sa Santa Barbara. Good afternoon everyone, members of Bombo Radio, maukod yung mga listeners, kag iliminigid sa imo Tita Regine. Siguro tita, almost 2 weeks na ining akong sulat, pero hindi ko natapos. Kaya may ara pa ako nga mga letters sent, nga hindi pa nabasa. Sunod nga 2 ka adlaw, nga nabasa na. Okay. So, mura gani, agin sulat ko, ining kasaysayan, sang akong nga youngest sister. Siguro mga 2 years na siya nga nagtaliwan before COVID-19. Amo ini siya ang may anak, nga siling ko sa imo, nga nag-change gender. Tita, akon man gipa-eskwela sa high school, pero pagkatapos niya pa lang sa 2nd year, nag-untat na pag-eskwela, kay ginpabanahan na ni nanay. Bal mo tita, basta may mga luyag lang sa mga utod ko, kag gusto mo, pag gusto man ni nanay, ipakasal niya kamudayon. Wala gid sa amon, nga naganobyo-nobyo sang madugay. Pero ang hindi ko lang malipatan, nga permi ginasiling ni nanay sadto, nga bisan tanan nga kabataan niya, mamana or mga sawa, basta hindi lang si Amparing. Uy, so abi mo tita, halin sang gera, hasta mag-high school, college, kaya nag-teach na ako, madamo ang admirers o nagapangaluyag sa akon. Pero wala ako gid pagsapaka, kay hindi luyag si nanay, nga mamana ako, kay bataon pa kuno ako. Tita Regine, pagsiras ng klase sadto, nga 2nd year high school pa lang ang sister ko, ginpakasal ni nanay sa isa ka Philippine Constabulary nga investigator ini siya.
taga Sipalay Negros. Nagabot man sadto ang tatay, kag utod niya sa amon. Sa mayor man lang kasal, kag siguro mga 15 or 16 years old pa lang ang sister ko, very young pa. Abi mo tita kung kaisa, nagapanghihi pa sa banig niya kung gabi. Ay ala, and then namana na siya. Well, tita, siguro mga pila lang kabulan sila sa amon, kag nagpatindog sang balay, nga kawayan ang bana. Sa atubangan sang ilang headquarters, nga more or less, mga 1 or 2 kilometers from the town. Sang ulihi, gin-transfer naman. Nadumduman ko tita, nga sang ara pa sila sa balay, halos simana-simana, may kinahon nga tabagak, or kung kaisa, pinakas, nga ara sa amon ugsaran. Siguro tita, siling ko, base regalo lang, katibadaan mo, investigator siya nga daan. So ginapanghatag lang ni nanay sa amon mga neighbors, kay ti kinahon mo. Tita, sa pila ka bulan, nagbusong ang sister ko, kag sang ulihi, nag-anak sang isa ka babae. Abi mo tita, pagbata niya, ara gid akong nagatanaw. Kag siguro mga 7 o'clock sa gabi. Siling ni nanay, ang paring, tunawan mo sang mainit, no? Nga tulimplahon ng utod mo. Di pagwa tita, nakasandad ako, siguro, kag nalipong ako. So dalagan sila sa doktor nga neighbor namon, ginbulong ako, kag naumpawan man dayon. Naakig ang doktor kay siling niya. Siya kung tani ang mapabata, pero paltera pa, kag ako iya ang gindoktoran. Tita, pagkaaga, nagkadto ako sa school, kag ang mga co-teachers kag friends ko, nagyaguta, kag magkinadlaw. Kay ako ang gindoktoran, hindi ang utod ko nga nagbata. So muna gani, siguro tita, no, nga wala ako magbata. Pero sang una, after 80 years of marriage, nagbusong man ako. Pero na-abort. Oh. So sang ulihi, nag-estar man sila sa Negros, kag hindi nagdugay, sa Olonga po naman sila nag-estar. Ang ila firstborn sang ulihi, nakapamana sang American Soldier, kag di nagdugay, gindala sa Amerika. Kag didto sila nagpuyo. Sa pila naman katuig, nag-obra sa Saudi Arabia ang bayaw ko. Bilang supervisor, kanami isang pwesto niya, kag dako ang sweldo. Maayong ila pangabuhi sa Olonga po. Sang ulihi, nakabata sila sang 7, 2 girls and 5 boys. Ang youngest son, amo ato ang nag-change gender, nga akong ginpa-eskwela sa nursing. Ang eldest daughter, hasta subong, dito pa sa Amerika naga-estar, kay ang Amerikano nagamasakit. Upod sila dito sa isa ka anak niya nga lalaki. Pero mi man ako ginapadalhan, bisan pila lang kada bulan. Tita Regine, sa pag-retire sang akong payaw, madamo na sila sang sinuptan. Pero wala man lang nagdugay, ubos-ubos man. Amo na bala tita, nga ubos-ubos biyaya pagkatapos nakatunganga. Tibalan mo titang bayaw ko, naghilig sa panahor, tanan nga bisyo ginintrahan. Pareho sang sabong, pula puti, kasino, mahjong, kag bisan ano lang ang ginaintrahan nga bisyo, pati pang babae. Sang hindi nagdugay, naubos ang ilang manggad o kwarta nga sinuptan. Tita, sang naubos ng ilang kwarta, syempre, permi na away-away, o gulo palagi silang mag-asawa. Ang bayaw ko nagpauli sa Negros, kay gali, may babae man didto, kag may isang anak na babae. Ang akon utod, nagpauli sa amon, upod sila sang youngest son niya. Sa sobrang dali sa pagpauli diri sa amon, wala niya makuha ang transfer card sang iya anak. Abi mo tita, 2 weeks na ang klase sadto. Hindi siya mabaton kay wala sang transfer card. So gipakuha ko dayon sa ila school sa Olonga po. Temporarily, ginpa-enroll ko sa akon pagpakitluoy sa principal kag guidance counselor. I promised them nga ma-attend lang sang klase temporarily ang bata hasta magabot ang iyang report card kag transfer. Siling ko pa sa ila nga ang hinablos ko nga ini very intelligent and he will be your good material sa extracurricular activities like dancing, declamation, oration, singing, kag kung ano-ano pa.
Tita, siguro wala pa 2 weeks, nag-abot ang iyang record. Ba, puros lang tita line of 9. Wala sang line of 8 ang iyang report card. I thank the good Lord nga natuman ang prayers ko. Abi mo tita, ginpa-eskwela ko hasta katapos ang high school. Pag graduation, pila ka beses nga balik-balik ko sa stage, magpins ang ribbons, kay madamo ang i-awards. Pero sang Dancer of the Year, Singer of the Year, Declaimer of the Year, PMT of the Year, kag-iban pa. Pagkatapos high school, nag-proceed sa nursing sa West. Pagkatapos nagkuha board, nakapasar. Kag pag-review niya sa Manila, first place. O iya na top ang review class. Kinpadalhan man ako sa dos ng Certificate of Recognition. Salamat sa may kapal nga pag-entra ko sa pangutang right and left, nag-successful man. Hasta subong, may ginabato na ko nga allowance kada bulan. The fruit of my toil. Tita Regine, sang di nagdugay, nakabati kami nga nagmasakit ang akon bayaw dito sa Negros, kag daladayon sa pamilya niya sa Bacolod Hospital. Ang anak sa akon utod, nagkadtuman sa iya sa hospital. Sang ulihi, di nagdugay, napatay. Kag ang iya bangkay, gindalaman diri sa amon, kag ginhaya sa balay, hasta mag-alabot ang mga anak nila. Siguro mga 1 week or more bago ilubong, titang tanan nga mga gastos halin paghaya hasta paglubong, sagot sang youngest son niya. Sa ulihi tita, ang akon utod naghigda man. Siguro almost 10 months or more, kaya hindi siya makabangon. Tungod nga nabali ang iya balikawang sa pagkahulog niya sa katre. Bala mo tita, tigulang naman, ti hindi pwede mahilot. Ang hindi ko gid malipatan, ang permi niya ginasiling, ni if I smoke, I will die. If I will not smoke, I will also die. So, I will just smoke and smoke until I die. None. So, wala mo tita, sang buhay pa siya, ay sus, chain smoker. Grabe ang ibisyo smoking. Abi mo tita, sa tanan nga utod ko, siya gid ang pinakabuot, kag tama kaalwan. Bisan ano-anong isaway mo sa iya, pamati lang nga wala nagabato o nagasabat. Tita, hindi ko gid malipatan nga ang permi niya ginasugid sa akon parti sa iya mga anak. Nagaluha pang iya mga mata. Nagahipos lang ako, pero sa akon siya nagakonfide kung ano-ano ang iya problema. Sanggera, siguro 1 year and 8 months pa lang siya, kag-amon permi ginabulus-bulusan karga kung ara na ang hapon. Kabay pa ang kaluluwa niya dito na sa ating may kapal. May she rest in peace. Tita, I have to close now with my sincere thanks, love, and regards to you and all members of Bombo Radio. Ang mauukod ng mga listeners, good afternoon, good luck, good health, and God bless. Lola Amparing, and with matching tula na naman. Ang bisyoso ang title. Ang taong palabisyo walang progreso, di nag-iisip ng kinabukasan, gastos, kaliwa, kanan, bandang huli, kalungkutan. Kaya iisipin may bukas pa, kahit kakaunti lang magtira. Darating ang araw na kakailanganin, at least meron kang dudukutin. Dahan-dahan kung gumastos, mag-impok laging isipin, para laging masyahin kung walang problema ang darating. Maging matulungin sa nangangailangan, ang Diyos nandyan saan-saan. Kaawaan ka sa iyong kabutihan upang maging masaya ang kalooban. Sobra-sobra ang panggastos, pag wala na darating ang gulo. Sagot-sagutan sa loob ng tahanan kung nauubusan ang puhunan. Lahat na naipon, ubos sa laro, walang pili kahit ano-ano tulad ng sabong, kasino, pula-puti, mahjong, kaya nauubos pera na pinaghirapan. Payo sa inyong lahat na mag-asawa, magkwentuhan, mag-usap ng maayos sa kabutihan upang mawala ang kaguluhan sa tahanan. Pagmamahal, kaligayahan ang dadatnan. Kung mataas ang lipad, mahulog, malaki ang lagapak. Ang pagsisisi ay palaging sa di-unahan. Itanim sa ating utak ang kabutihan para mawala ang problema. Darating ang katahimikan, kasiyahan at pagmamahalan habang buhay. Tita, maraming salamat sa pagbasa mo ng aking sariling sikap na tula. Love lots. Lola Ampari. Naks.
ti, ano gid ang mahambal ko lolo ang paring. Another thank you, big thank you sa imo kapisan sa pag sulat sa imong istorya. I hope wala kita sang na-miss nga mga stories because ang time nga wala ako nga si Ibang Bujisa ang nagpungko, maginbilin ako nga letter sa iya coming from you. I just hope nga nabatian mo man, no? Ang iya nga pagbasa sa ito. Wala kita sa nabilin nga oras, mga kabombo, but again, gusto ko lang i-call ang attention sa aton nga winners, si Mrs. Maria Heidi. Ma'am, wala ka paghihapon ka text ang imo nga number. Kung hindi ka maka-text ang imo nga number, hindi ko ikaw ma-contact, hindi ko ikaw ma-reach out, hindi natin ma-set ang pag-prepare sa interview ko sa imo this coming Saturday. Kung hindi ta ka ma-contact, that means wala kita interview, hindi mo man makuha ang imo nga 1,000 pesos nga prize. Di kanugon. Sige ma'am, mga nakakilala dira no kay Mrs. Maria Heidi. Nang ako nga ginbilin kay ina nga kung ikaw gid man no para mabalanta nga legit nga ikaw gid dinhi kay ang iban kay isa nagapanunlog no nga naga-claim nga ti sila ikaw. Sige ma'am, full name ang imo nga text diri sa aton with your cellphone number kagang imo man nga exact nga lugar nga ginsulat mo man diri sa aton. Okay? So, Ma'am Maria Heidi, adi ang numbers ng Bombo, 0917-306-6513. So, mga friends dira, o nakakilala kay Ma'am Heidi, liw ko ha, pakipabalo sa iya, basi kung wala siya nakatune in sa bong. So, again, Ma'am, ang numbers ng Bombo, parang textan mo is 0917-306-6513. Mga kabombo, ay nakita sa nabilin nga oras. So, mga magapasalamat na lang gid ako sa inyo naman nga pag-join diri sa aton and ang inyo nga mga stories nila, pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala ninyo care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Boss naman, balikay kita liwat. Maraming salamat. Sige, hapon ninyo alagad si Tita Regine para sa KLP.